Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Mayo 23, tuig 2022. Sa mga kabombo ta live nga malantaw ang Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo Sarangman, nga malantaw live sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo Sarangman, nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging-updated karon sa madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita sa paglangon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurban Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Masobra 50 ka mga closed-circuit television gininstall sa Iloilo Terminal Market to Consuper. Update man sa installation sang mga temporary stalls nga pagasailuan sa mga vendor dira iya sa may distrito sa La Paz. Bangod man sa sining rehabilitation sang La Paz sa public market. Kumusta ho na pila na ka porsyento nga nahuman ining mga temporary stalls? Sa iban pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagad, local public transport route plan sang probinsya may gamay pa nga mga modifications antes ini nga aprobahan. Sa dugang pa nga mga balita driman sa syudad sang Iloilo, sa aton sining mga kabombo sa pangkabilugan niya, eleksyon sa barangay posible hiwaton sa Mayo tuig 2024 o kon Disyembre tuig 2025. Sa iban pa nga mga balita, may update kita karon sa sining alleged accidental firing dira sa may barangay Fatima sa distrito iya sang Haro, kung sa diin kumadumduman pa ining 78 anyos nga suspitsado, no? Disgrasya sini nga natiruhan ang iyang karelasyon nga isa man iya ka senior citizen. Ibalo na to ng latest sinadra karon sa aton sinipre nga pagpangalagad sa gihapon diri ginamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Istoryahan man naton banwa diri man sa aton sinikaron nga pagpangalagad ining pinakauli karon nga ordinansa nga ginapagwa. Ining paghatag bala sang prangkisa, no, pag-grant sang panibagong prangkisa sa mga tricycle ginapaiway anay. Kay sobrang kuno kadamo sang tricycle nga nagabiyahe sa syudad sa Iloilo. Ano nga may impormasyon karon sa aton sinipre nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang oras si 58 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga alas 11. Adri sa pagpangalagad man sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa Sabado lingawon kita sang binhi sa aton siniyang paglingaw-lingaw kag pag-relax man. Nakupod sang premier rock band sang syudad sa aton sinima kabombo ang binhi ang once again mag-rock sang Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo with their carefully selected songs sa duha ka oras sa concert at Plaza. Umpisa las 6 sa gabi sa sining event na pulo ka mga concert at Plaza Mugs ang iga para fall sa tanan nga mga tumalanaw. Pagka Domingo, may ara kita sang misa. Bukas ang puertahan sang Latolda sa mga luyag magtambong sa regular Sunday Mass. Regular Sunday Mass, las 11 sa aga. Pangabuyuan ta ang tanan sining Filipino nga mag-embrace ang unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela de Iloilo together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and peaceful world. Dugang ang mga balita kaga impormasyon, balikan ta sa paray nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ika-23 sa buwan ng Mayo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Bilang ng mga nasawi, kaugnay doon sa nasunog na Ro-Ro vessel dyan sa Real Quezon, pumalo na ho sa 7 habang may mahigit 100 ang na-rescue ng mga otoridad at ang iba ay nadala na sa mga ospital. Yung sunog daw ay nagsimula sa engine mismo ng naturang sasakyang pandagat ayon sa Philippine Coast Guard. Ang alok naman na pamunuan ang Department of Justice tinanggap na ni Boying Rimulya. F2 Logistics na nagbiyahe ng mga election materials noong halalan, nagsalita na rin sa isyu ng mga natagpuang election paraphernalia dyan sa Amadeo, Cavite. 12 website naman ang e-sabong illegal pa rin nag-o-operate ayon yan sa Philippine National Police. At ilan pang personalidad inaasahan daw ngayong araw sa nagpapatuloy na public viewing sa labi ng batikang aktres na si Susan Roses. At sa ating international news, si US President Joe Biden nagpaalala sa publiko na mag-ingat kontra monkeypox. At sa ating balitang palakasan, ang Philippine Sports Commission nagbigay-pugay sa mga atleta at coaches matapos ang pang-apat na pwesto dito sa SEA Games, 31st SEA Games na isinagawa doon sa Vietnam. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Patuloy nga mga kabombo na usap-usapan yung nangyari ho dyan sa Real Quezon sapagkat marami yung naapektuhan. Mahigit 100 pala yung na-rescue na ng mga otoridad kanina. So kumuha tayo ng latest information mula dyan kay Bombo Annalise Soberano. 7 individual ang kumpirmadong nasawi, 2 babae, 5 lalaki matapos masunog ang isang Ro-Ro vessel sa katubigan ng Real Quezon kaninang alas 5 ng umaga. Bombo Dennis, pakinggan natin ang panayam natin kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo. Sa ngayon ho, mayroon ng pitong casualties. Yes, sir. Hinahanap pa rin po tayo, 2 babae, 5 lalaki. So yung mga yung mga na-rescue natin, saan na po sila ngayon? Meron hong 6 na dinala sa hospital, yung iba pa nasa kalinga ng mga kamag-anak nila at ng local government unit. Sir, sa ngayon, sir, ano po ba ang initial na report na nakuha ng Philippine Coast Guard sa sanhi po ng sunog na yung General? At parang nagsimula yung sunog sa engine room at inaalam pa natin at kinukonfirm pa natin kung ito'y tama at kung ano talaga yung details. Pero as of now, sir, wala pa naman talagang concrete kung anong naging dahilan or may naging pananabotahe po doon sa insidente. Wala naman po. So sir, kamusta ngayon, sir, yung search and rescue operation? Ongoing pa rin po. Meron pa rin po tayong ilang mga hinahanap. Sir, mensahe nyo naman, sir, sa ating mga kababayan, sir, nandyan sa Real Quezon, sir, at yung mga kamag-anak po ng mga pasaherong doon sa nasunog na barko, sir. Hindi po tayo titigil na maghanap at i-account po natin ang lahat ng pasahero at ipagbibigyan na po natin sa mga pamilya. Tuloy lang po yung ating operations. Ayan nga si Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang search and rescue operation para sa iba pang mga nawawalang pasahero. Liban sa Philippine Coast Guard, tumutulong din sa search and rescue operation ang iba pang mga Ro-Ro vessels na nasa lugar. Nilinaw naman ni Commodore Balilo na hindi overloaded ang barko dahil ang capacity nito ay nasa 180. As of 11 a.m. update patungkol sa sitwasyon ng 134 na pasahero at crew, ang rescued ay 120. 23 dito sugatan, 3 ang critical, 7 ang nasawi at 4 ang missing. Sumatotal, 124 ang mga pasahero at 10 crew ng MV Mercraft
2 na sa ngayon ay naito na sa Baluti Island, Barangay Kawayan sa Rial. As of 10 a.m. kaninang umaga, idiniklara ang fire under control. Yan ang latest. Bombo Dennis, Bombo Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, tinanggap na ni Cavite Representative Jesus Crispin Boying Remolla ang alok na pamunuan ng Department of Justice o DOJ sa papasok na Administrasyong Marcos. Nauna nang pinangalanan ng kampo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Benhur Abalos bilang susunod na Department of the Interior Local Government Secretary at Presumptive Vice President Sara Duterte bilang susunod na kalihim naman ng Department of Education. Sinabi ng tagapagsalita ni Marcos na si Attorney Vic Rodriguez ay nominado naman para sa Executive Secretary post. Naghatid na yan sa atin sa oras na 5 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa dagdag pa nating mga balita, inihayag ni Commission on Elections Commissioner George Erwin Garcia na mistulang kaso ng human error ang pagtatapon ng mga election paraphernalia sa isang bakanting lote doon ho sa lalawigan ng Cavite. Ay kay Garcia, lumalabas na nagkaroon ng pagkukulang sa panig ng tao na nagtapon nito. Ang laman ng mga boxes ay basura ng envelope na ginamit ng mga teachers at mga election returns. Nilinaw din ito na walang laman ng mga original na balota ang nasabing boxes. Ang nasabing mga kahon at iba pang paraphernalia ay kinuha ng partner na cargo forwarder ng COMELEC na F2 Logistics at dinala sa kanilang bodega sa Santa Rosa, Laguna. Hiniling din ito na magpaliwanag ang F2 Logistics. Napag-alaman na kumalat nga sa internet noong nakalipas na linggo ang isang video at larawan na rin ng disposed boxes sa isang bakanting lote dyan pa rin sa Amadeo, Cavite. Kaugnay sinasabing balita, ang F2 Logistics na nagbiyahe ng mga election materials noong halalan, nagsalita na rin sa isyo ng mga natagpuang election paraphernalia doon sa Cavite. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulev. Bombo Jane, Bombo Dennis, kompleto raw itong Commission on Elections maging ng F2 Logistics ng mga dokumento na magpapatunay na walang mga balota, yung mga naitapon na dyan sa Amadeo, Cavite, itong naitapon ng Commission on Elections dahil ang sinasabi nga, yung naturang mga balota daw ay yung ginamit, hindi yan ginamit sa halalan at hindi rin official ballots. Ayon kay Engineer Julio Tadeus Hernan, itong Director 4 ng Administrative Services Department ng COMELEC, base raw sa kanilang documentation ay posibleng naikarga ng close ban ng truck ng F2 Logistics ang mga election materials pabalik ng warehouse. Paliwanag ni Hernan, dalawa raw kasing bahagi itong kontrata ng F2 Logistics sa COMELEC, itong forward at reverse logistics. Ang forward ay ang paghahatid ng mga materials mula sa kanilang warehouse sa Santa Rosa, Laguna patungo sa mga polling precincts. Itong reverse logistics naman ay ang pagbabalik ng mga election materials mula sa polling precincts at ito yung mga ginamit sa halalan pabalik doon sa warehouse. Base raw sa mga larawan na kanilang nakuha ay ibabalik na itong mga election materials sa kanilang bodega ng posible raw na aksidenteng maikarga ang mga election items na ginamit bilang training materials at hindi ito mga official ballots. Pero ang issue kung bakit natagpuan ito sa isang bakanteng lote doon sa Cavite ay hindi pa rin malinaw. Ang label na natagpuang balota nga at mga ballot boxes sa Amadeo sa Cavite ay mayroong label na Barangay 51 sa 1st District ng Manila at ang polling precinct ay matatagpuan sa Jose Rizal Elementary School sa Tayuman, Pinken Street sa Tondo, Manila. Samantala, ayon naman kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laujanco, wala raw dapat ikabahala ang mga botante sa naturang presinto dahil ang lahat ng mga election results ay na-transmit at nabilang din. Kaugnay niyan, narito pang paliwanag ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laujanco. Ito pong presinto na nabanggit po at yung involved dito sa issue na ito,
fully transmitted po ang resulta dito. Kaya sa aking pong mga kababayan, ako po ay taga-Tondo, pinanganak at lumaki po ako sa Tondo. Sa aking pong mga kababayan sa District 1, safe na safe po ang boto ninyo. Nabilang po at na-canvas ang boto ninyo at na-transmit po sa lahat ng servers. At hindi po totoo na yung balota ninyo ay kasama doon. Nabanggit niyo rin po ni Commissioner Garcia, these are excess non-accountable election documents. Meaning talaga pong may sobra yan, envelopes and other documents. Okay. Lastly, sa bilis ng kilos po ng ating election officer sa Manila, agad-agad yung pong electoral boards ay pumunta sa police stations. In fact, they willingly and voluntarily submitted themselves to the police station po, pinablatter nila yung issue. And that's how accountable our electoral boards are. Ano pa ang ginawa nila? Nag-execute po sila. Hindi pa man namin hinihingi na mag-execute sila ng affidavits nila. They already did that. That's how responsible our teachers and our electoral boards are. So ganun po nila pinaninindigan at ginagampanan ang kanilang tungkulin. Kaya assured po tayo, lalong-lalo na sa mga botante ng District 1 sa Jose Rizal Elementary School, pinangalagaan po ng COMELEC at ng electoral boards ang boto ninyo at uulitin ko po na bilang po ang boto ninyo at na-canvas po para sa halalang ito at fully transmitted. Yan nga ang tagapagsalita ng COMELEC na si acting spokesperson John Rex Laudiangco. Sa kabila naman ng issue na yan, ay patuloy pa rin iniimbestigahan ng komisyon itong natagpuang mga election materials doon pa rin sa Amadeo sa Cavite. Bombo Para Gerald. sa Bombo Network News. Okay, go ahead, Bombo Dennis. Oo. So anong pananagutan kung sakasakali dahil lumalabas na ito'y dun sa panig ng logistic company, Bombo Gerald, nagkaroon ng lapses. Wala bang proper instruction para dito sa mga magdi-deliver na ito? Kung anong kailangan nilang gawin, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, patuloy pa rin yung isinasagawang investigasyon at yun nga yung sinasabi ni Commissioner Garcia na bakit na itapon itong mga election materials na yan at ang sinasabi lang kanina ay posibleng naikarga yan doon sa mga materials na dadalhin sana sa Santa Rosa sa Laguna na dapat daw yung mga materials na yan ay hawak ng principal or nasa opisina ng principal dapat ng school kung saan ginanap yung halalan or yung polling precinct at hindi pa malinaw kung ano yung pananagutan ng F2 Logistics pero tiniyak ng COMELEC na mayroong pananagutan ng F2 Logistics na siyang nagbiyahe palabas at papasok ng kanilang warehouse sa Santa Rosa, Laguna itong mga election materials, yung mga VCM at iba pang mga kagamitan na ginamit noong May 9 elections, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid na sa atin sa oras na 12 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hinimok ng isang election lawyer ang Korte Suprema na agad nang resolbahin ang petisyon na nakahain laban sa kandidatura ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay kaugnay nga ho ng pag-uumpisa na ng canvassing sa panig ng Kamara at ng Senado. Sa isang pahayag, sinabi ni immediate past President ng Philippine Bar Association na si Attorney Rico Domingo na ito ay upang mapawian niya ang agam-agam ng taong bayan kung totoo ngang kwalipikado ang isang kandidato para sa isang posisyon. Anya, ang pagbibigay kasi ng resolusyon sa naturang usapin ang siyang magpapakalma at magpapatahimik na ng tuluyan sa kaisipan ng bawat isa na tanggapin na ang katotohanan na si Marcos ang siyang susunod na upong Pangulo at mamumuno sa ating bansa. Samantala, binigyang diin ni Domingo na hindi mabubura ng maraming boto ang mga irregularidad o kaya naman ay kapintasan para sa kwalifikasyon ng isang kandidato sakaling may mapatunayan man. Dahil may tuturing na anya na ligaw o stray votes ang 31 million na ito
kung sakasakali na mapagpapasyahan ng kataas-taasang hukuman na kansilahin ang kanyang kandidatura. Ngunit hindi na dapat pang maging katakataka yung sa panig ng mga botante at kinakailangan na maging malinaw lamang ito sa publiko at yung pag-aakala na kwalipikado naman ang naturang kandidato. Matatandaan mga kabombo na una na ring ipinaliwanag ni COMELEC Commissioner George Garcia na kung sakaling mapagbigyan ng Korte Suprema ang petisyon para sa kanselasyon ng kandidatura ng isang winning candidate ay otomatiko ang pangalawa sa mga tumakbo ang siyang ikukonsiderang panalo sa naturang halalan kahit na formal na siyang naiproklama ng mga kinauukulang tanggapan. Na-deliver na sa House of Representatives mula sa Senado ang mga ballot box na naglalaman ng mga Certificate of Canvass o COCs at election returns kaninang umaga. Ang mga ballot box ay hinatid ng 11 6x6 military truck at 2 armored personnel carrier ng Armed Forces of the Philippines bago mag-alas 5 ng umaga. Ang mga truck ay naghatid ng 167 ballot boxes ng COCs at 441 boxes ng ERs. Nakipagpulong si House Sergeant at Arms Retired Police Brigadier General Rodelio Hoxon kay Senate Sergeant at Arms Retired Major General Rene Samonte bilang convoy ng mga truck ay makarating sa batasang pambansa at ang mga ballot box ay ibinaba mula sa mga truck at kailangang sumailalim pa yan sa canine inspection. Ang mga ito ay sinuri ng Canvassing Board Secretariat pagkatapos ay isinailalim naman sa X-ray inspection. Ang mga ballot box ay dinala sa isang secured holding area sa plenaryo. Sa ngayon ay nakatanggap na ang Senado ng 90.17% o 156 na COC mula sa kabuang 173 COC. Magpapatuloy ito sa pagtatanggap ng mga COC hanggang sa araw ng Martes o bukas. Samantala, iniulat naman ng Philippine National Police na may ilan pang mga isabong sites ang nagpapatuloy pa rin sa kanilang operasyon kahit na tuluyan na itong ipinasara ng pamahalaan. Ipinahayag ni Lieutenant Michelle Sabino, ang pinuno ng PNP Anti-Cybercrime Group, na partikular na yung tanggapan ng Public Information Office na mayroong 12 website ng isabong na pwede pa raw matayaan ng ilang bettors kahit ito'y pinatitigil na. Pero ito umano ay sa paglilinaw ay illegal at may pananagutan ng sinumang may involve sa pagtataya. Nasa 10 sa mga ito ay sa ibang bansa nakabase at hindi rehistrado sa Pilipinas, habang 2 naman ay nandito sa ating bansa. Paliwanag pa niya, ang naturang mga website ay pinopromote sa pamamagitan ng Facebook page at napagalaman ng pulisya na may kaugnayan sa mga isabong operators. At ayon nga kay Sabino, para sa makapagrehistro sa mga applications na ito ng isabong ay kinakailangan munang magdeposito ng 100 piso ang bawat individual na magnanais na gumamit nito. Samantala, sa kasalukuyan ay hindi pa rin naman nakikilala ng mga otoridad ang mga administrator na nasa likod ng naturang mga website na ito dahil sa anonymity mechanism na kanilang ginagawa upang maitago ang kanilang digital fingerprints. Partikular na ang ibang offshore ang pinanggagalingan. Magugunita na noong ika-16 ng Mayo ay nasa pinasara na nga ng tuluyan ang naturang mga website batay na rin sa direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte na itigil na ang naturang operasyon. Samantala naman, ilan pang personalidad inaasahan ngayon sa nagpapatuloy na public viewing sa labi ng batikang aktres na si Susan Roses. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, eto live ulit tayo ngayon dito sa Heritage Park, dito sa Taguig City, kung saan ay nakahimlay yung mga labi ni Susan Roses, ang tinaguriang Queen of Philippine Cinema. Ito yung may bahay naman ni The King o si Fernando Poe Jr., Bombo Jane. Sa mga sandaling ito ay mangilan-ngilan pa lamang yung mga fans ang nagpupunta rito para kumbaga ay makita itong si Susan Roses at magbigay ng huling respeto sa kanya. So
So sa ngayon ay ito dumating si Trade Secretary sa aking likuran, si Trade Secretary Ramon Lopez. So siya lamang yung actually bagong dating na kilalang personalidad at opisyal ng gobyerno, Bombo Jane. Ang sabi sa atin ay posible na mamayang hapon, mamayang gabi pa, yung buhos talaga ng mga artista, mga kasamahan sa showbiz industry ni Susan Roses ang kanilang pagpunta dito. Even yung mga Yes, Bombo ay mayangilan, nasa 10, 20 lamang, Bombo Dennis. Okay, so yung mga kamag-anak nitong si Miss Susan Roses na mataan na ba dyan, Bombo Raymond, sino itong nagsasaludar doon sa mga dumadating na mga bisita sa kasalukuyan? Well, ang sabi sa atin ng staff ni Senator Grace po ay parating pa lamang itong si Senator Grace po at ilang mga kamag-anak. Siguro ay napuyat sila kagabi at nagpahinga muna. So mamaya sabi nga sa atin, dahil gusto sana natin makapanayam, mamayang hapon para paparating na itong Senator Grace po para magbantay din uli dito sa burol ng kanyang nanay, Bombo Dennis. So far, yun lamang yung bagong dating kanina, si Mon Lopez, Secretary ng DTI, yung dumating. Pero the rest, ilan pa lamang yung mga supporters, fans lamang yung kanina ay nagpunta pa isa-isa dito sa bahaging ito ng Heritage Park, Bombo Dennis. Okay, sa huling punto siguro, Bombo Raymond, si Pangulong Rodrigo Duterte ba may schedule na pupunta dyan batay doon sa mga abiso sa inyo dyan sa Palasyo Malacanang at dyan na rin kung may mga advance party, Bombo Raymond? Ayan mga kabombo, nagkakaroon ng problema doon sa communication line. But anyway, yun ang latest na status. May mga mangilan-ngilan na dumadating at pinakauli nga itong si Trade Secretary Ramon Lopez. Tuloy-tuloy pa sa mga balita, ipinahayag ko ng Department of Environment and Natural Resources na target nilang muling buksan sa publiko itong Manila Baywalk Dolomite Beach. Yan ho ay sa 3 ng Hunyo at ito ay matapos na ipagpaliban ng naturang ahensyang naunang anunsyo na itinakda para sa pagbubukas ng nasabing Dolomite Beach noong nakarang linggo. Paliwanag ni Environment Undersecretary for Policy, Planning and International Affairs, Jonas Leones, kasalukuyan pa raw na pinaplansya yung ilang mga bagay ukol dito tulad na lamang ng budget na kinakailangan para ho sa maintenance ng nasabing lugar. Kinakailangan din kasi na magsagawa ng clean-up operation malapit sa US Embassy dyan pa rin sa Maynila. Magugunita na maraming kritisismo ang natanggap ng DENR mula sa environmental groups sa bansa na tutol sa proyektong ito, ngunit itinuturing naman ito ng ahensya na bahagi ng kanilang ginagawang rehabilitasyon sa area ng Manila Bay. Iniulat naman ng Philippine National Police na may ilang isabong sites pa rin ang nagpapatuloy sa kanilang operasyon kahit na tuluyan na itong ipinasara ng pamahalaan. Ipinahayag ni Lieutenant Michelle Sabino, ang pinuno ng PNP Anti-Cybercrime Group Public Information Office, na mayroon pang 12 website ng isabong na pwedeng tayaan nga ng mga bettors gamit ang pera, at may mga online o isabong na rin ang pinasara ng PNP. Samantala, Bombo Jane, Bombo Radio Philippines, sa ating mga kabombo, oras natin sa kasalukuyan, 22 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali, marami pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Kuha muna tayo ng iba pang ulat mula sa ating mga himpilan. Diyan sa Kabikulan ho ay may panayam sapagkat ang gobyerno daw dapat maghigpit upang hindi raw makapasok sa bansa yung monkeypox virus. At yan ho ay ayon sa isang eksperto. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Iminungkahi ng isang health reform advocate sa Department of Health na magpalabas ng abiso sa ilang ahensya kagaya na lamang ng OWA, Bureau of Quarantine at ilang OFW offices upang ipabatid ang banta ng monkeypox virus. Paliwanag ni Dr. Tony Liachon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kinakailangang magkaroon ng preventive measure lalo pang karaniwang ang mga biyahero ang posibleng magdala ng naturang sakit. Ang monkeypox virus ay kabilang sa smallpox family na na-eradicate noong 1977 sa pamamagitan ng bakuna. Tinatayang nasa 5 hanggang 21 araw ang incubation period nito at kabilang sa mga sintomas ang pagkakaroon ng lagnat, skin rashes at blisters sa maaaring tumagal ng 2 hanggang 3 linggo. Ayon kay Liachon na kung ang bulutong tubig ay maaaring kumitil ng 3 sa 10 taong tinamaan nito, ang monkeypox ay maaaring makaapekto lamang sa 1 sa bawat 10 infected dahil karaniwang mild lamang ito. May ilang mga pag-aaral anya ang nagpapakita na maaaring mai-transmit ang virus mula sa mga exotic na hayop patungo sa tao, subalit nadiskubre na maaari na itong mailipat sa pamamagitan ng man having sex to man. Samantala, sinusubukan naman ngayon ng Group of 7 Nations na muling pag-aralan at i-develop ang bakuna laban sa bulutong tubig na maaari umanong makatulong sa mga pasyenteng tinamaan ng monkeypox virus. Mahalaga ayon kay Liachon na magkaroon ng availability ng bakuna bago pa man mag-escalate ang naturang sakit. Gusto natin heighten awareness para alam natin while the G7 countries are scrambling right now on how to reproduce yung smallpox vaccine. Ang bahagi ng pahayag ni Dr. Tony Liachon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakay nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nagpaalala si US President Joe Biden sa publiko na dapat mag-ingat kontra monkeypox. Nababahala si Biden na maaari itong magdulot ng consequential impact kung lalagana pa. Na-detect na ang ilang kaso ng monkeypox sa North America at Europa simula buwan ng Mayo at endemic na ito silang parte ng Africa. Napag-alaman ang unang kaso ng monkeypox sa Amerika ay naitala sa Massachusetts noong May 18. Sinabi ng mga health authorities na inimbestigahan nila ang unang pinagkikinalaang kaso ng monkeypox sa Southern States sa isang taong bumiyay kamakailan sa ibang bansa. Magugulitang nakakuha ng atensyon kay Biden ang monkeypox virus. Bombo Sports News. Nagbigay pugay ngayon ang Philippine Sports Commission sa mga atleta na nakipaghamok sa larangan ng iba't ibang palakasan dun ho sa katatapos lamang na 31st Southeast Asian Games sa Vietnam. Ang Pilipinas ang defending champion sa SEA Games pero tulad ng inaasahan, ang host country na Vietnam ang humakot ng husto ng mga medalya upang tanghaling overall champion. Una nang pumwesto ang Pilipinas sa ika-4 sa ranking mula ho sa 11 mga bansa kung saan ay nakasungkit ng kabuang kabuuan ho na bilang ng medalya. Yung Pilipinas ay 52 yung gold medal dito mga kabombo. At ayon nga sa Philippine Sports Commission, dapat ding kilalanin at batiin ang mahalagang naging papel ng mga coaches, trainers, mga National Sports Association members at medical staff. Kaugnay nito, todo ang pasasalamat ng PSC sa mga bayaning atleta na nagbigay ng karangalan para sa ating bansa. Papakita namin muli mga kabombo yung medal tally para ho sa kabatiran ng atin hong mga taga-subaybay. Nasa unang puwesto ang Vietnam na mayroon hong 205 gintong medalya. Ang Thailand ay nasa pangalawang pwesto naman na may 72 gintong medalya.
Ang Indonesia ay sumusunod. Pang-tatluhuyan na meron naman hong 69 na gintong medalya, habang ang Pilipinas ay 52 ang gintong medalya. Pero yung total ho natin ay 226 yung mga medalya kung isasama natin yung bronze at silver medal. Kasunod natin ang Singapore na meron hong 47 gold medals. Ang Malaysia may 39 gold medals. Ang Myanmar merong 9 at ang Cambodia ay meron din hong 9 na gintong medalya. Nagkakaiba lamang ho sila ng figure pagdating sa silver at bronze medals. Ang Laos ay meron 2 na gintong medalya. Brunei, meron naman ho silang 1 gintong medalya. Habang yung Timor-Leste ay 3 silver medals, 2 bronze medals with a total of 5. Pero wala ho silang gintong medalya batay dun sa data na inilabas ng 31st SEA Games organizer. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio Bombo. Buwanay sunto sa New FM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang incoming Congress, or ang 19th Congress, pinagi sa pagpamuno karon sa incoming House Speaker nga si Ferdinand Martin Romualdez. Ang ila siniyang tawag siya ni priority amo ang pagpaiway sang presidential or sang barangay elections. Sa aton sining mga kabumbo, ginabanta diri banwa nga ang barangay elections posible kuno nga hiwaton sa tuig 2024 bulan sang Mayo o kon Disyembre tuig 2025. Ibot silingon may extension sa termino karon sang mga punong barangay. Sa aton sining mga kabumbo, lakip na diri ang Sangguniang Kabataan Chairman. Timayara man sila sang term extension. Sa aton sining mga tagpalamati, i-check pala naton ang linya sang spokesperson sang Liga ng mga Barangay Iloilo City Chapter, si Punong Barangay Roberto Nino. Agod niya makakuha kita sa dugang pag-insini may informasyon tuhoy sa sining barangay elections. Kiti ang mga punong barangay ni saton sining mga kabumbo may ara sang mga last termer, kalabanan sini mga last termer kon matabo. Pinagi sa pag-extend or pagpaiway sang eleksyon sini nga bulan sang Disyembre sa aton sini nga mga kabombo, may ara sang pagpalawig pagid sa pagpungko nila sa posisyon as punong barangay. Sa aton sini karon nga mga kabombo, nang iban sini mga punong barangay nagayhome. Ang iban siniya medyo nagakuriit. Ang mga pumuluyo nga do hindi konforme sa performance ang ila sini punong barangay, ti makambal nga dugay pa ni nga antos ang aton. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero on the other hand, ang eleksyon sa barangay kinahanglan sang mga 8 bilyon ka pesos. Sa aton sini nga mga kabumbo nga pondo para nga matigayon ini. So kung ipaiway gyud man banwa, makahimo nga makaangkon sang savings para dire. Sa linya naton si Punong Barangay Roberto Nino, spokesperson sa Liga ng mga Barangay diri sa siyudad sa Iloilo. Kap, si Bombo Cham, maayong hapon, live ikaw sa Bombo Aray Saudto.
Mayong hapon bumutsa, mayong hapon sa imutag palamati kag sa malabutan sa aton nga tingog subong nga hapon. What's the latest, Kap, sa sining barangay elections? Ano ang mga impormasyon nga nakalabot dira sa aligan ng mga barangay diri sa siyudad sa Iloilo? Well, bumutsa ang ining postponement sa barangay election nga nakaschedule sa December of 2022. Isa ini sa byproduct o resulta sa aton nga Regional Congress kag National Convention sa naligan nga tuig. Kag ini amo ni ang consensus sa majority sa aton nga mga miyembro nga mga liga ng mga barangay sa bugos sa Pilipinas. Kag ini gisabat sa aton nga majority floor leader si Congressman Romualdez kag ang incoming presumptive naton nga mangin Speaker of the House nga sa 19th Congress tagaan nila sang priority ang ining postponement sa barangay election sa December of 2022 kag ang latest naton nga information is depende na ini sa wisdom sa aton nga mga mamaligha kung schedule nila sa sa May of 2024 or sa December of 2025. Okay, pero sa bahin niya sang liga ng mga barangay, yakap may ara kamuya sang panawagan man for sa sining pagpaiway anay sang eleksyon sa siniman nga tuig. Yes, nagpirma ang majority sa aton nga mga barangay official sa sining proposal kag gisabit na ini sa naligad nga tuig sa aton nga mga sa aton nga National Secretariat sa Kongreso sang Pilipinas. Ano pag nakita, Kap, ang mga mambalaton konsiderasyon abi nga dapat ipaiway ang eleksyon sa mga punong barangay sining nga tuig? Well, aside sa hambal mo kag bombutsam nga maka-save kita sa more or less mga 8.1 billion pesos. Isa pa gid nga nakita naton nga ara pa kita sa post-pandemic nga sitwasyon sa aton nga pungsod kag ang kwarta nga i-save sa barangay election pagagamiton sa pandemic response pagid kag sa mitigation sa aton nga national government kag nakitaan man sa aton nga mga mamaligha nga kung may eleksyon sa December of 2022 ang hambal da sang nagligat ni Bombodoni ang pasmo sang hinhiwat nga national kag local election ara pa kag hindi pa madula sa mga balatsagon kag paghunahuna sa aton nga mga pumuluyo kag mag-create pa sang divisiveness sa aton nga mga constituents sa barangay kay balan mo basta barangay election niya mas masingki pagit ini bumbutsam ang mga emosyon sa aton nga mga pumuluyo sa pag depensa or pag endorso sa ilang mga kandidato sa barangay. Okay. So ang last say or ang maka-decide sina diri amo ang pagbulos na sang panibag-o or 19th Congress na diri tanin mahibaluan na, Kap, kon bala madayon or ipaiway gid ang eleksyon sa barangay sa Palabuton kung tani nga Disyembre. Yes, sakto na Bombo Doni, pero I think sa aton nga latest nga nakuha nga information sa National Liga, 75 to 80% mapuspon ang December 2022 nga eleksyon kaya muni ang isa sa mga priorities sa 19th Congress kag nagpasalig ang aton mga mamalida sa liderato sa House of Representatives. At the same time ang sa Senate naton hatag man sang ilang pabakod nga ang ining eleksyon iga-postpone. Pero as to the schedule kung saan ini May of 2024 or December of 2025 depende na ini sa desisyonan sa aton nga mga mamaligha, Bombutsam. Alright. Sige. With this information, Punong Barangay ninyo, sir, thank you so much. Mayong hapon sa imo. God bless. As always, thank you man Bombutsam sa paghatag sa ato sa tion kag salamat na sa Bombo Radio. Deriwavit si Punong Barangay Roberto Nino kag sumungman siya ang spokesperson sa Liga ng mga Barangay diri sa syudad sang Iloilo. So ang porsyento sa pagpaiway sang palabuton sa barangay elections
sa Disyembre tuig 2022 nagataas na gid sa aton siniya nga mga kabumbo. Kay ti isa sa mga mensionar ni Kap nya ara pa ang pasmo sang national and local elections. Ara pa bala kun sa ano pa ang kalayo nga kun sa dienti nagadaba-daba sa tong national and local elections sa mga supporter sa magtimbang siniyang kampo abisang Lenny Kiko kag BBM Sara kag iban pa siniyang mga linyada man mga kandidato man sa pagka-presidente kino nag-approve pabilin pagawa sa aton sini nga mga kabumbo kag kun may eleksyon sa palabuton sini nga Disyembre ti makatuga pag inisang pagbinahin-bahin pagid kag kabalo naman kamunaan niya kon eleksyon sa barangay. Miyara gani nga magulutod, magpalakaisa, magtiyo, mag-iloy. O kung ano man iyang magpinarintihan ay ang nagakinontrahanay na lang yes politikas barangay. Tiba si ina pa kuno ang dugangan siniya sang pagbinahin-bahin naton nga mga Filipino. Isa pagin sa mga konsiderasyon, tisang nagligad pa lang siniyang tuig, nag-file na niya sang isa iya ka motion karon ang Liga ng mga Barangay nga ipaiway ang 2022 December elections. Isa pagin si Nadri Banwati ang masave nga kwarta. Ngati sarang gidiya magamit sa COVID response, sa COVID mitigation, kag iban pa mga mabugat nga konsiderasyon nga kung sa dienti posible amo ining pagatutukan sang 19th Congress sa pag-umpisa sang ila siniiyang nga termino sa palabuton sini nga Hulyo 1 tuig 2022 sa aton sini magkabombo. With this information karon nga dako na ang posibilidad mataas ang porsyento nga hindi kidya madayon ang palabuton sini nga barangay elections, damo ang nalipay, at the same time damo man sini ang nagakasubo, nagakalipay in the sense kati ang yara karon yes posisyon nga mga punong barangay magapabilin pa iya sang duha tubtob tatlo pagid katuig bilang punong barangay. Ti mayo lang na kung sa mga punong barangay nga magpabilin iya sa pwesto nga mga mapuslan man sang pumuluyo. Hindi iya mga punong barangay blang kung sa diin to ang mga politiko do dito man sila nagasimba sa aton sini matag palamati. Inang mga punong barangay kung tani bla iyang madali-dali kag may mga nahimo kag pagahimuon pa lang para iya nga mapasanyog kag mangin maayo man ang sitwasyon sa ila siniya kabarangayan sa aton sini nga mga kabumoy, di ba? May mga nagakasubo kay ti sa nasiling na naton kung masalapuan mo yang punong barangay ginimpuslan kuriet ka gini mo banwa antos ka sang duha tubtob tatlo pakatuig nga binirtuldo kag lawlaw nga pagdumalahan sa isa iya kabarangay kapitan amuning mga nagakasubo sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon ining 19th Congress nagapasalig sa term extension, ti bisan pa paano amunim lang hambal nila nga baw mapasalamat man yung mga punong barangay sa aton sini nga mga kabumbo. Isa man ini sa mga pamaagi siguro banwa nga amat-amat man niya nga pag kumbaga pa amat-amat man niya nga pag liso sang balatyagon kag ti siyempre pag pangayo sang suporta sa next administration. Kaya hindi lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga ang mga punong barangay amugin man ining mga tawo nga saraligan sang mga nagkalain-lain sining politiko. Tidira na sila karon makakuha sang suporta man sa ground. Kang maghambal abi tay pasalamatan ta siya mo siya kay balaan mo
tinutuyo yagin paiway ko ti naglaba pag ginang inyo sining termino, pero ti sa sunod yang eleksyon dapat ang suporta mo ara na sa mo ni. Isa man ini sa pamaagi mga kabombo sa paglubag ni sang suporta sa aton sining mga kabombo kay ti kun lantawon nimo ang iban sining mga punong barangay kalabanan ng mga purong barangay karon nagahabil-habil na kay manog-end ng ila sining termino. May ara iyang ati bag-o pa lang iyang punong barangay. Pero ti sa iban amo ning isa sa mga mambal naton ginakibangan manilay nga ti matapos ang ila sining termino. Tapos do wala man lang sang maayong material abi within sa ilang grupo or within sa ila sining pamilya. Kaya mo ning isa sa mga mambal nila di ba tani kun may palawig-lawigon pa nila 3 katuig or 2 katuig ang akon sining termino. Di siyempre kung sino na makapalawig dira, sino dira yang magkapasar sang layi nga paiway ang barangay elections, siniya nga tuig 2022, ti pamagi man ina sa paganyat sang suporta niya, ti dito lang takra suporta, okay? Gintingwaan niya ning mapalawig ang aton siniya nga termino as punong barangay. Ti damo paning makawata, damo pani ang mahimo ta, nga kayuhan sa kabarangayan kag sa aton siniya nga mga pumuluyo. Taniya mo sina, no? 45 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining las 12. Dari sa aton sining pagapangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining pagpanumbalik banwa, istoryahan naton diri ining local public transport route plan sang probinsya. May gamay na lang modification kag kung maprobahan sang LTFRB ipasaka na ninyon sa provincial board. Pero sa Hunyo 12 to hindi na yan makasulod ang mga salakyan nga halin sa interior padulong diri sa syudad sang Iloilo. Istoryahan ta na karon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad pagbalikta sa gyapon diri lamang sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea.
Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo, kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita ka bala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout? Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset.
Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung kolesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang journal. Minutos na nakaligad sa takna siningalas sa 12. Balik sa pagpangalagad sang Bombo Rice Auto sa New FM Bombo Radyo Iloilo. Isa ka bulangiro ang ginbawian sang kabuhi. Matapos gati ginbunal ni siya sang sining manoko. Kaugalingon sining manok. Kagapon ni natabo sa ton sining mga kabombo. Kung sa diin mabuhi na tani siya sang manok. Ining biktima nga si Ronel Nator. Mabuhi na sa tani sang sining manok. Dito sa may Tagkawayan na Cockpit Arena sa aton sining mga kabombo sa Quezon Province. Di karon kay mapropintas kuno ning manok ya sa aton sining makbombo pag buhi niya. Why sa bla binalikid sa manok ya kagagin syapol. Igo gid sa mga kabombo sa iya siniyang hita. Sa natuo nga bahin sing iya sining hita. Gindala sa ospital ang nasambit sini karon iyang biktima o galing kay gindeklarar na ning dead on arrival bangod man sa loss of blood. Iperting ng katalom sining bulango
sa aton sini mga kabumboy. Hindi mo na ang bulang na kaigo to stela. Pero mga ano lang example lang picture lang ni sa mga bulang nga ginagamit plus sa aton sini mga kabumbo tuman sini ka talong. Dugangan pa nga persado imo sini nga manok kay preparado. Nag-ungot gini kag dako girang pilas rason sini banwa nga ang biktima ang nawadaan sang dugo or madugo tikis paa igo tapos talom bumbo Chris. Amo ni sa mga bulangiro kag sa mga handler na kapin pa ko nang ginapreparar mo pintas ki manop. Ano gid doble halong gid kamo. Sa ton sini karon niya nga mga kabumbo. Baw ka ngilo lang taon mo kung na mo sining kung na mo sini ang bulango ka talom mga kabumbo. Sumantik lang na gamay si mo sini ang panit dira kag si mo sining parte sa lawas mo nga humok panigurado nga madulot gid ni mga kabumbo. Impunto launa na sa ton sining pagpangalagad man sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istorya naton ining land or ining local public transport route plan sang probinsya sang Iloilo. Kung madumduman pa sa aton siniya nga mga kabombo nang inisyo man ini sadto kay man nauna iya pasa sa LPTRP ang syudad sang Iloilo nangin ordinansa na kag natalana na nga iga-implementar. Ang latest information sini ganin naton banwa is that nga hasta na lang niya Hunyo 12, kung ako magsala Hunyo 12, Hunyo 2, ang mga interior nga mga salakyan nga makasulod riya sa syudad sang Iloilo. May iban man sini banwa nga for cargo lang gid lamang sila ginapanugutan nga makasulod riya sa syudad sang Iloilo. Ihibaloon nato ng dugang sini karon niya nga mga impormasyon kay may gamay naman lang sini nga mga modification kag iga pasaka na ini sa bahin naman iya sang provincial board ang local public transport route plan sa probinsya sang Iloilo. Sa linya naton si ex-officio member, board member Ramon Monsik Soliano, ang committee chairman on transportation. Board member Soliano, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Radyo Iloilo, makita ka man sa Facebook Live, subong man sa YouTube channel, kag live ikaw sa 837 kHz sa aton Sinma Radio dial. Once again, maayong hapon, sir. May dayad man nga hapon na Bombo Champ, no? Kag sa tagpalamati sang Bombo Radio. What's the latest karon sa bahay naman niya sang LPTRP sa probinsya sang Iloilo, Board Soliano? So paano sang nag-istoryahan ay kami kagina sang aton nga provincial planner kay Sir Mario Nelios nga ginpaluap po siya regarding sa update sang aton nga public transport route plan sang probinsya sang Iloilo. So on the process for the approval na siya, no? Sa LTPRB kay gin-modify may mga gamay sila gin-modify ko, no? Gin-correctionan. Tapos may so waiting na ang aton nga nga sanggunian panlalawigan aton through our committee nga kung matapos na to ma-correctionan, no, maaprubahan sang LTPRB, so mabalik na to sa planning office tapos i-endorse na sang office ni Gob siguro sa aton nga sanggunian panlalawigan kag i-refer man ina siguro sa aton nga komitiba. Pero so far sa nakita nimo sa sining LPTRP sa province, nag-jive na gid man ini board sa LPTRP man diri sang syudad sing Iloilo. Yes. Pardon me, Bombocha. Suling ko ang LPTRP sang province, sandig sa nakita nimo, nagasanto man siya bala sa LPTRP sang syudad sa Iloilo, agud nga malikawan ang issues sa nagligad nga nagaray sa board. Hello, board.
Aha. Hello, board. Batian mo ko? Liyong ko bi adjust bumbo Chris G. No? Kay isang nagligad to do may ara sang mambal naton do why isang proper coordination bla. That is why nga ti ang iban sini nga mga local government unit do nakibot man iya kay ti may mga first town nga hindi na pwede makasulod mo ang ila sini nga salakyan mga nagabiyahe nga mga di pampasero nga salakyan kutob na gilamang ini sila sa mga terminal, no? So aton sila luyag mahibaluan kung ining yara karon sa LTFRB kung bala nag-jive or nagasanto na kag why na sang issue pananglitan nga masalapo naman ang probinsya sa Iloilo with LPTRP man iya sa syudad sa Iloilo. Balikan ta si board member Soliano. Board, ang nanamin ko siling ko sadto abi sa LPTRP sang syudad may mga issue nga natukiban kita, may mga issue kagadamo sini ang mga ginpanghusisa to this time sa naplastar na nga LPTRP man iya sang province. Although nga may gamay pa nga mga modification, pero makambal kita bala nga doon nagsantuanay na sila board kang malikawanan naton ang mga previous issues regarding LPTRP, board. So paano si regarding sa LTFRP sang syudad kag sang iya sang probinsya, may nag-overlapping gid man sang nagdikat, no? Kay ti daw napasar dayon ang iya sang syudad nga way bala kita ka hibalo, way sila sa kakandak sang consultation sa aton kag mag-lay down sang ilang public transport route plan before nila i-aprobahan. So amo sina may gamay kita nga adjustment nga ginhimo sa aton nga public transport route plan sa probinsya. Aha. Okay. So kabay pa nga magsanto na ina-board para nga hindi na kita magtubang naman liwat sa mga issues katulad sang nagligad. Ang latest ini nga impormasyon namon tubtob ng ilang Hunyo 2 ang mga provincial jeepneys di na sila makasulod sa city not unless for cargo, board member Soliano. Yes, no, nahibalaan naton ina nga ang city government daw ipatuman na gid nila ang ilang public transport route plan sa Hunyo 12. Hunyo no? 12. So Hunyo 12 amo tong ilang plano nga daw full implementation nagikuno ina, no? Nga ti ang akon nga ginawori lang sina ang aton mga syudad bala, ang city government, ang mga transport sector naton bala sa syudad diri, nga city loob naton kung preparado bala nga makakater sang mga mga commuters naton, mga pumuluyo namon sa probinsya sang Iloilo nga gusto magsulod sa syudad kay hindi na makasulod ang mga PUG mo nga mga first town kag including may municipality ang second town ang Banwasang Santa Barbara. So hindi na sila kasulod sa syudad, hasta na lang sila sa terminal nato, no. So hopefully mapreparahan ina maayo sa city government kag may mga alternatibo sila, may mga contingency plan sila base ma-experiensyahan naman naton bala nga pag-implement nila sang ila perimeter boundary ordinance nga damo ang napiktuhan sa nga mga pumuluyo namon sa probinsya sang Iloilo. So amo ina lang aton ang ginawori gid, no, kung napreparahan gid man nila ina sang maayo. Okay. Ang LPTRP sang probinsya gina-estimate naton mga sano ini board? Ang iya sang LTFRP sang province sa kay istorya ko sa kagina ang aton nga PPDO kay Sir Mario. So way pa siya kahatag sa akon sang definite time, no. Pero ara na kuno for approval sa LTFRP. So gahulat lang ang aton nga committee base na, no. Through the Sangguniang Panlalawigan kung saan nila i-submit, no. Ang amon nga public transport route plan sa probinsya. Aha, okay. Pananglitan siguro nga ara na ng LPTFRP sang province board base kon mahatagan taman sa nagakigo ang solusyon ang imo sining ginantisipar nga problema sa pag-cater man diri sa syudad sa Iloilo sa mga pasahero nyo coming from province of Iloilo, board. So paano kung tanawon mo
hindi kaapekto ang amon nga public transport route plan sa probinsya. Kaya hasta lang kami sa terminal mo. Hasta lang gidira sa terminal tanan nga mga provincial jeepneys and buses. So now gani daw gin may guidelines sa sa may suggestion sila sa LTFRB, sa DOTR nga hindi na pagtandugon ang iyang mga buses. So dira na lang kami ma-focus sa jeepneys. So amo na ang adjustment naton subong para lang gid sa provincial jeepneys, amoy na as mentioned by Sir Mario Kagina nga daw jeepneys na lang ang amon nga itandugon nga pasudlo namon sa amon nga public transport route plan. So pero hindi kami kaapekto sa syudad. Kaya hasta lang kami sa terminal, so ang amon nga mga ruta dira lang ma-revolve dira. Kagti amoy na ang ato nga nga gina-worry. So hopefully mapreparahan sang syudad ang ila pag-implement sang ila nga public transport route plan nga hindi man maapektuhan ang amon mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. All right. Sige, with this information kag sa time, board member Soliano, sir, thank you so much. Mayong hapon sa imo. Thank you man Bubut Champ kag sa chimpo nga taon ninyo kanatan. Dari wabit si board member Ramon Munsik Soliano sa yaman siniyang payag may kantanan sa sining LPTRP sang probinsya karon iya sang Iloilo. Isa man lang sa mga concern sa mga taga-probinsya, partikularmente sang Committee Chairman on Transportation, ang pag-cater sang mga pasahero from the province of Iloilo kay kutob na gid lamang ini sila sa terminal by June 12. Kaya muning pagpatuman na sang LPTRP sa syudad sang Iloilo. Ibaluon tabi with Mr. Jack Conlo kung preparado na blakag may mga nagakaigo na siniiya nga mga contingency plan pananglitan abi karon nga dinaguso ang mga pasahero didto iya sa sa tagsa sini ka mga terminal sang mga provincial jeepneys. Tiki ko ng taon ta provincial jeepneys ti mayara dira iya sa Ongka. Ang mga terminal may Ongka terminal, may Alyusan terminal. Sa ton sining mga kabumbo din pagin sining iban nga terminal diri sa may Mohon, mayara man kita dira iya sang terminal. Di kay by June 12 kalabanan na sa mga magabiyahe sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sang Iloilo, amo na ya ang mga modernized jeep. Kag ma-take effect naman ang panibag-o sining 7 ka ruta. Ting iban gani nagambal nga hindi man na siya bag-o gid mombutsama kunti dogin consolidate lang na naton nga total kay may amo na sinadri nga ruta, may existing nga ruta, gindugangan talang nga mangin accessible kay manami na subong ang dalan. Mga kasubong sina saton siniya nga mga kabumbo, pero tiyan mo lang ng concern sa mga taga-probinsya man sa Iloilo kay kutob na gilamang ini sila iya sa mga terminal, diba kung mabudlayan ang syudad sa Iloilo to cater sa volume sang mga pasahero. Makasulod gid man ang mga provincial jeepneys diri sa syudad sa Iloilo, pero hindi sila pagpanugutan ng mga pasahero kag for cargo lamang ini sila banwa. Mga produkto abi Halinias Leon, mga prutas kag utan dira. Pwede ka sulod. Pero amo lang sila, cargo lamang. Hindi sila ya pwede makapamasahero. 12 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining launa driman sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung madumduman na tribukaho sa nagligad to, ang issue sa LPTRP sa syudad sa Iloilo kay wisnuwang gid wagid kabalo ang pila ka mga local government unit, partikularmente ang mga first town LGU tuhoy sa implementasyon sang LPTRP sang syudad. Tinagpakigsapol rin ni sila
na istoryahan na kag nagalaom kita gina-expectar gid naton nga nahitso na ining mga isyu sadto kag ganatagan sa nagakigo karon nga kaklaruhan. Sa linya naton si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety, Transportation and Management Officer. Jack, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Uto, mayong hapon. Yes, Bombo Champ, mayong hapon. Kagaming hapon kit sa aton tagpalamati sa Bombo Radio, Edivilo. Aha, alright. Na-interview ko bago gilamang si board member Monsic Soliano. May kantanan man nag-update ako sa LPTRP man iya sa bahin sa province ng Iloilo. So far, gamay naman lang itong mga modification kag mapasaka na iya sa provincial board. But ang isa sa mga concern lang nila, Sir Jack, kay by June 12, full implementation na isang LPTRP diri sa syudad sa Iloilo. Basi kon ma-overwhelm kuno ang syudad sang volume sang pasahero coming from the province of Iloilo kag mabudlayan ang mga taga-probinsya makasulod sa syudad, Sir Jack? Bombo Champ, may ara gid sa transition period nato, no? May ara adjustment, no? Nga matabo. Ilabi na gid halin sa mga pasahero nato halin sa tagsa ka mga municipality, no, sa aton Iloilo province sa Bombo Champ. Naga-meeting kita ato last nato nga meeting upod man nato ng provincial planning office sa aton Iloilo province sa Bombo Champ, no. Ginaobra namon ini Bombo Champ because in anticipation man siya sa aton nga face-to-face classes. So, subong wala pa sang face-to-face class gid. So, amat-amat sa makita natin kung ano ang volume. Bombo Champ, yes, posible na siya matabo. That is why nga series of meeting, sige aton meeting subong, because ginapreparar man namon ang aton nga mga sililop jeepneys diri sa aton syudad para nga makater naton ang volume of passenger during rush hour, no. Usually ang gitanaw naton Bombo Champ every Monday, no, kung sa may pagdagsa even before pa man, no, sa una bisan diri sa Bombo Radio so nanalakol naton kung sa rush hour sa mga terminals naton may mga pasahero hindi nga punto nga nagahulat, but it doesn't mean na kulang aton sa lakyan, kaya ang ratio naton hindi pwedeng nga 1:1, no. Kung pila ang pasahero naton amo na dapat kada mo ang number of seats nga available naton na Bombo Champ. So ginatanaw na naton Bombo Champ, no, upon sa aton seat planning LTFRB kasi sa aton mga transport cooperative ang mga expected naton possible nga mga matabo. So, Bombo Champ, isa-isa ini ginatakol naton. Well, in fact, dugay-dugay no 1:30 may meeting naman kita upod sa aton transport cooperative ug sa aton nga LTFRB because nga ang preparation naton, although may ara gina sa matabo within sa actual implementation Bombo Champ nga mga senaryo nga posible din naton makita, but that is why nga as early as June 12 i-launch naton ini para nga in the span of 1 to 2 months mabalaan naton sa aton based sa aton nga assessments and implementation ano ang mga diferensya, ano ang mga kinahanglan niwaton, kaya anong kinahanglan naton ni dugang Bombo Champ. Aha. Bali sa June 12, full implementation sang LPTRP, but nalakip naman dira iya, Sir Jack, ang ginatawag sining transition period. But silingon, ara dira ang observation sa posible may mga pagaligwaton, i-improve, kung may makita sini iyang mambal naton abido o diferensya or kung ano pagid iya ang posible nga mas makapahapos kag makapaayos ang LPTRP sa syudad sa Iloilo. Yes, Bombo Champ, as sa guidelines ng aton nga DOTR, may 6 months kita, no, para nga obserbaran ang aton nga LPTRP. After 6 months pwede kita ka-amend sa aton nga LPTRP Bombo Champ, no. So kung may kinahanglan niwaton ang aton nga city government kagang LTFRB maobra inaliwat Bombo Champ sang amendments kung kinahanglan, no, nga may ara kita makita within 6 months nga pag-implement sa aton nga LPTRP para nga pa-amend pa naton liwat sa DOTR ang aton nga LPTRP kung may ara kita kinahanglan nga obrahon nga why naton makita during nasa actual sang implementation na Bombo Champ. Kaya di malaing man yan, no, ang aton ginaplano kay sa actual implementation. So sa actual implementation, posible damo pa kita makita dira nga mga differences. That is why nga ginagaan kita 6 months. After 6 months, nga maka-amend sa aton LPTRP. Bombo Champ. Okay. Ilakip ko na lang siguro, Sir Jack, ining tawag si gani, ang parti bala sa multimedia ka, parti sa sining paghatag, pag-grant sa mga prangkisa sang mga tricycle, kay hindi bala may ara man iya sang do ginahitso kita karon nga mga ruta sa mga tricycle man, Sir Jack.
Yes, Bombo Champ, actually may ara kita ordinansa sa ang moratorium anay sa aton nga pag-grant sa mga franchise and tricycle naton na Bombo Champ. Nagpasalamat kita no sa aton City Council, labi na ni Councilor Doron, because this will give way man Bombo Champ sa pag-finalize na sa aton ruta. Natagisan naton ka mga tricycle sa syudad, kag to give way man sa implementation sa aton nga LPTRP Bombo Champ. Mga pila ka bilog na subong ang franchise holder sa tricycle, may ara ikaw sang mambal naton na data dira Sir Jack? Ang latest data nako na Bombo Champ as per ni second forward naton Bombo Champ dito sa aton nga DOTR sa aton nga tawag sini subsidy no sa tricycle driver mga ara na sa 1,800 plus Bombo Champ ang nakapasa nga may franchise naton nga mga tricycle Bombo Champ. Okay. Sige. Subject with this information kag sa time as always madamo nga salamat kag maayong hapon sir. Bombo Champ sa inyo sa Bombo Radio, salamat gid no, ma-update kami liwat, salamat gid kay para nga mapabalo naton aton tumuluyo, ilabi na gid ang aton commuters sa update sa aton LPTRP. Liwat Bombo Champ sa inyo po sa Bombo Radio, mayong hapon kag salamat gid. Deriwabit si Mr. Jack Kunlo ang head sa Public Safety Transportation and Management Office sa sining kumpirmar sa sining implementasyon sang local public transport route plan sang syudad iya sang Iloilo ang pagdugok malang sa mga pasahero nagikan iya sa mga terminal amo ining rush hour particularmente Lunes abi iyang adlaw. Pero may anom pa kabulan nga grace period for observation kay tilain gid man iya ang aktual nga makita na nimo sa imo siniya nga pagplano. Kay it's either nga ang plano nimo for example abi 100% sa implementasyon ng santo gitik duway ka nagawasang i-improve or i-amend or kung may mga pag-aislan ikaw or whatsoever dira. But si Mr. Kunlo ganyan nagapati siya mas mayugin nga kung makita naton aktual sa aton sini nga mga kabumbo. So hindi man kuno mabudlayan gid ang mga pasahero nga nagagikan sa probinsya sa Iloilo sa pag-implementar na karon sa local public transport route plan sa syudad. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ang isa pa gid sa mga development diri among moratorium sa pag-grant anay sa prangkisa sa mga tricycle kay may masubra na kuno 1,000 nga mga franchise holder sa nga tricycle diri sa syudad sa Iloilo kag makahatag man sang giya sa pagplastar man sa nga ruta sining mga tricycle sa aton sining Makbumbo kay makapilat naman ang kabises nga istoryahan riya sa Bombo Radio ining pagplastar sang mga ruta sang tricycle kag sa mga modernized jeep. Kay ti may ara niya sadto nga nalakip sa ruta sang tricycle kay hindi pa iya accessible sa una sa mga PUJ or public utility jeepney nga sa bag-o nga LPTRP ginrutahan na nga makaagi na dira niya nagabiyahe ang mga modernized jeepney sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang pahayag sang pipila pagkakita nila sang ordinansa sinya ti pwede naman sini nila mahimo kag hindi naman nila sini iya nga siling do kasubong iya nga nagapaalin pa sila sa mga tricycle driver kanya kati tapos naman ang eleksyon mo sa aton sini iya nga mga kabumbo. Pero kung anong kag ano man dira iya ang plastada sina diri banwa ang mas nakahibalo sila diri among mga opisyalis naton kay tikon lang taon nimo ang kung hindi niya maplastar mayong ruta sang mga tricycle sang mga modernized jeep ang masuffer sina diri sa gyapon ang mga motoristay kung why abi karon sang order pagustuhan talang iya nga ang mga modernized jeep makaagi sini diri nga ruta diri nga dalan ang di pambasero nga salakyan makaagi dira ang tricycle makaagi man dira dugangan pagid sa mga private owned vehicles ti kinarambot-sing kita karon kag sa aton sini mga kabombo ang
ang guwaya sina dire, maggutok naman ang aton sini mga mayor nga dalanon, kag maigod naman kita sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Tisandig sa pagtuon gani isang MMDA kunya kumagsala nga sa isa ka oras nga stranded lamang ikaw sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, dako na ini nga equivalent niya nga kumbaga pa do ma-convert mo na kuntani. Ma-convert na sa kwarta nga amuman ang nagapahulag sa aton sini nga ekonomiya. Isa gani ka eksperto naghambal sila niya ang traffic problem. Sang pungsod Pilipinas ang isa man sa mga dako nga problema in terms sa paghulag man sang aton siniya nga ekonomiya. Kung igod or usad pagong kung sa Tagalog pa ang hulag sang trapiko, tida umamo man akunong paghulag sang aton sini nga ekonomiya kay millions of pesos man ang nagaka-usik sa inuras iabanwa nga maipit ikaw sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Di kon progress ginapangita mo, tapos highly urbanized city ikaw, ti dapat hitsuhon mo ginanay banwa ang traffic situation sa imo sini nga lugar. 25 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Police reports kita na banwa. Kung nadumduman ninyo sang nakaligad sini nga semana, duwa ka insidente na tabo sa distrito sang Haro. Una, may hold up nga natabo sa may MV Hetchanova sa distrito sang Haro. Ang convenience store hinold up kay ginapayag mga 10,000 ang nataban. Ikaduwa nga insidente, shooting incident, alleged accidental firing sang isa ka 78 anyos sa iya senior citizen man nga karelasyon. Sa relasyon ti why kita sang problema kay sandi gani sa kay Captain Eduardo Chacon sa Molo Police Station. Open book naman ang ila sini nga relationship sa magtimbang sini nila nga pamilya. O galing ang utod sang biktima may ara sang pagpangduwa-duwa sa hitabo sa aton sini makabombo. Kay sandig iya sa investigasyon sa aton sini kapulisan, idulong niya na kuntani sa gwa sang gate, sang suspect ang biktima, kaga dito sang pagbukas sang gate, nahulog ang iya sini nga armas lutang. Sa iya sini nga pagdali-dali, iya nga masalo niya banwa, ining 45 caliber pistol, kag pagkapot niya dito kuno kag napitik niya ang gatilyo, igo gins dughan, natuo nga dughan sang biktima sa aton sin makabombo. Gindala pa sa ospital apang ini ang ginbawian sang kabuhi. What's the latest karon? Kaya ang pamilya diri nagaduwa-duwa nga accidental firing, pamilya sang biktima. Sa linya naton si Police Captain Eduardo Chacon Jr. Captain Chacon, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto mayong hapon. Yes, sir. Good afternoon, sir. And good afternoon, sir, sa mga listeners natin, sir. Alright. Captain Chacon, sir, what's the latest karon sa sining alleged accidental firing nga natabo sa nagligan nga semana dira sa may barangay Our Lady of Fatima? Well, sir, bali sang last week sa Saturday, bali nag-katulad ng family, nagkuha sila sang blood report, and then ang result of paraffin test. And then, accordingly sa schedule for autopsy, isang last Saturday po ito siya ang victim, sir. Okay. So, ang pamilya, no, sir, disinido na nga mag-file sang kaso or do na-convince naman sila nga ti aksidente man ang natabo? Pero actually, sir, bali, ang part naman sa police, actually ang gusto naman nga complaint. Meaning homicide, kaya ang violation sa Republic Act 10591.
So, ang sa 10591 sir, na-file natin na to sir. Actually, naka-cash-ban yan ang ating suspect. Pero yung sa homicide sir, kaya may mga delayed kita sa autopsy. So, pag yung man ng family, private lawyer nilang mag-file sa complaint. So, that's why sir, ang amang subong sir, is provide sa mga necessary documents needed sa family sir. Alright. 10591 ang wa isang lisensya ang posel, sir? May actually sa may-ara, but then expired ang yung license to own and possessor. So, hindi siya gapon, kumbaga, hindi siya gapon. So ang iya LTAP expired, that is why ngati nakasuhan sa sang illegal possession. Yes sir, yes sir. Okay. Ang result sir sang ang result sang autopsy, anong plastada, lapit ang pagtiro o kung medyo may distansya? Ang sa autopsy sir, nag-communicate kami sa family. Ang naligid ako ang mga kinasasabi ko dapat ang schedule na ito na sa wala pa-reply ang family kung autopsy na gina sa Sabado. Kaya na-contact namon, pero schedule dito sa Sabado eh. Bali yung pamilya na yan nagpatigayon, sila na lang yan naghikot, agad yung i-autopsy ang bangkay sang biktima? Actually sir, yung kwanta sir, yung assisteran ginato nila sir, at mulaga sir, may mga conflict na sir, may doktor nga nag-inhibit, may amo na bila. So, medyo na-delay dito sa autopsy. I see. Okay. So, ang unang nga kaso na file na, naka-bail na siya, pero ining sa homicide, amo ning duro delayed karon kay may ara sang mga concern sa pamilya iya sang biktima. Yes, sir. Bali, gusto siyang family, sir. Lawyer nila ang mahipot siyang complaints. Alright. Captain Shakon, sir, idugang ko na lang siguro, total ari ka naman lang sa linya. May latest development man bala kita sa pagpang-hold up dito sa may MVH sa Nova? Sir, balik yung last time doon na person ng Teresita, sir. Bali, subong. Yan naging follow-up ng tamo sa limitan ko. May ang aton nga subaybayan sa mga CCTV. Sir, kay di pa siya nagaling, di po mo siya nagbalik. Kumbaga, ang entrance na gawin sa convenience store, kaya ang pagpabalik dito mo sa so that's why ang focus natin sa buong sarbular dito with yung area, yung napangitaan natin sa subong may mga sir, may mga CCTV yung di functional bala, so tingnan yung area nga wala, so medyo ginapuan natin di dami natin sa buong race at kung tayo nag-exit nga diretso isa sir. Kanugon, Captain Shakon, sir, no, kay may mga area dira nga malapit sa insidente, ara man ang physical nga presensya sang CCTV galing kiti way gandar guba sir. Kanugon? Yes sir. Hindi ko sabi sir ka lagi dito sa panita sa mismo sa convenience store kay nakabonit sabi sa mo. Pero yes sir. Sandig sa ano ni sa sir, isa lang ni siya, may grupo o kung may mga tawag sini ngani, may mga kaupdanan pa siya o may mga nagaplano kung tripping lang. Anong plastada sining suspect sir? Siya ang isa sir, so nakita natin pag before commit ang krimen and then ang nakita natin siya ng hindi sir. So, isang bakapo na isang pupulong na food sa pagka-commission criminal. Sir, ginahasan mo sa kung pero kasama din talaga kita sir, nagpakita ako sa cashier na medyo positive niya reply. So, sir, ngayon ito na response. Alright. Sige. With this information, kag sa time, madamo nga salamat, Police Captain Eduardo Shakon, sir. Mayong hapon dira sa inyo. Yes, sir. Thank you, sir. And good afternoon also. Dari Wavit, si Police Captain Eduardo Shakon Jr. ang Chief of Police ang Haro PNP. So, sa bahin sang shooting incident, ang sa pamilya may mga concerns. Kay ang gusto sang Haro PNP, duha ka kasoy pasaka ang paglapas sa Republic Act nga konsadente na tukiman nga expired ang iya sining license to own and possess firearm. Sa ton sining makabombo, ilapas siya gyapon sa illegal possession of firearms hanggang iya sining nga kaso o galing kinaka-bail ni siya. Now sa bahin sang isa pagid ka kaso nga luyag ihikotaron sa aton sa mga kapulisan, may mga konsiderasyon
sa bahin sang pamilya nga tido nagapangabay sila nga sila na lang mahikot, no? Sa aton siniya nga mga kabumbo. Ti may pipila pa kuno ka doktor nga mga nag-inhibit sa pagpanigayon sang autopsy, no? Pero amo ning isa sa mga nakakos man sang delay sa pag-file kun tani isang kaso batok sa suspitsado. Sa nagold up sa convenience store dira sa may distrito sa Haro, tingin na tutukan karon ining person of interest nga ginpakita sa mga laragway sa Rogues Gallery, ginpakita sa cashier kag dito no may sibo sa iya sini nga pananawan sa aton sini mga kabumbo. Tingin na tutukan ini karon sang Haro PNP. Kanugon lang kay isa man kung tani sa makapadasig kag dako ginang bulig sa investigasyon sa mga kasubong sini nga krimen ang closed circuit television. O galing kiti may CCTV tuod pero way naman naga-function. Kumbaga compliance. Kay ti may ordinansa ang syudad sa Iloilo nga require ang mga establishmento komersyal, ang mga kabarangayan, no, nga mag-put up sang ila siniiya nga surveillance system or sang closed circuit television sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Di ba lang iban niya for compliance sake kag mahal pa iya ang SOP sang sa balor sang gintakod nga CCTV. Amo na nga buaw pa sa buron mo nga mata ang makita mo nga makapture nila siniiya nga video. Di kunti imbis kung tani nga makabulig nangin wala pulos. And speaking sang CCTV, ang syudad sang Iloilo nag-install sang masobra 50 ka mga closed circuit television sa Iloilo Terminal Market o kung mas kilala nga super. Tihibaloon naton ini standby sa kay Bombo Sheena Marisuelan kung na-install na ginman bala ini tanan, no? Sa diin nga area pinangbutang kag basi kon buron man lakip na diri banwa ang latest karon may kantanan iya sa pag-construct sang temporary nga mga stalls man para sa mga vendor dira iya sa may lapas sa public market in line sa pag-rehabilitate sang merkado sa distrito iya sa nga lapas. 36 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Check naton si Bombo Sheena Marisuelan. Bombo Sheena, sa report please come in. 53 tanan ka closed circuit television ang gina-install no diri sa may bahin sang Iloilo Terminal Market o kun ang super bilog ini siya nga merkado ang mayara na no sa mga CCTV camera. So ang mga areas nga ginabutangan sini sa may entrance kinada sang super mayara na nada sang nakabutang nga CCTV pati na ang mga hallways ni nga masamin nga maagyan nga di nagadinugok ang mga tawo mayara man sang naka-install na yang mga CCTV cameras. Actually pangatakod na ini ang mga CCTV sang April pa pero fully functional na siya. This May lang subong lagi siya no naging fully functional sa bahin sang Iloilo Terminal Market. So ini siya ang maga-monitor sa merkado 24/7 ni siya. Hindi ni siya pagpatson sunod diri kay Mama Maricel Mabakyaw. And ginpadayaw man diri nila no nga ini siya ang nami nga quality kumbaga sang CCTV camera ang ila sini nga gin-install dira iya sa may Iloilo Terminal Market. So kung may Bomboshi, kung may HQ but silingon high quality, kung may HD high definition, ang iyaya ka Iloilo Terminal Market is NQ. Bala mo kung anong NQ? Ano mo masam? Nami nga quality. Yes. Amo na iya. So nami ko nga quality. Nami nga quality. Okay. Kahit sa ganun nilaan,
back to back. Back to back, oo. Ginlagawan sa Bombo Cham. Wala ni siya kadiwa. Usually, may nag-color na ang CCTV sa makita nato sa mga establishments nato. Diriya, may red na siya nga makita mo if nag-operate siya or wala. Ari, wala na siya may color nga red Bombo Cham. Pero ga-operate siya so naman sa mga vendors nato, no? And pasalamat man gani kagay ng mga vendors nato. Kaya at least, if ever may madulaan sa ilaliwat, kaya pila naman ka-reklamo actually ang nabaton sang LTO nga madamo nagareklamo nga vendors nga nagakadulaan sila sa mga bagay, cellphones. So at least no subong mayara na sang lantawan or kung ma-review na no ang tagsaya ka mga areas dira sa may Iloilo Terminal Market. So si Ma'am Maricel Mabakyaw. Nila nga may na totally installed ang tanan ng CCTV. So bilog nga market may ara mga CCTV. And na siya, functionable naman na siya. So, gitang nabulig sa CCTV natin, no, kay sa security sa mga vendors natin. Then, for example, no, actually, pila na ka-vendors gani ang nagsaka sa diri sa aton, nga tanaw nila, may nadulat sila ng cellphone. Si reviewing the CCTV, dali nila makita dayon kung sino nagkuha. And, ma-address kid for the security, hindi lang sa ila, pati ang bumalakal natin nga nagkakadto diri sa market. Pila ni tanan, ma'am? Gina-install niyo, ma'am? 63 cameras, palibot sa super. Mga ni mga specific areas ang ginbutangan ta, ma'am? Tanan. Halos tanan ni ala, di pati ang second floor. So, kung makita mong monitor, tanan na vegetable, meat, fish, tapos ang isdaan. Ang tanan nga peripheral may cameras. And pati na rin diri sa tubangan gid. Kasi second floor sa Comelec, diri sa Amon, nga side, sa Mabini. Ga-work ni siya, ma'am, 24 hours gid ang aton nga CCTVs? Yeah, monitor na siya kag-recorded. Kay high-tech na siyang CCTV nga natakod eh. Itakod na siya sa ulihi sa may City Hall sa command center. Ano ni siyang kind of CCTV ang gin-install sa ma'am? Ang upgraded lang subong. Nga CCTV. Ma'am Maricel Mabakyaw, ang head sa local economic and local LEO of Bombo Cham sa Local Economic Enterprise Office. Oo, muna Bombo Cham. LEO no sang Iloilo City. So high-tech kali ang ilang gin-install ng CCTV dito sa may super. Pero ka-clear gali ka-clear sang kuha niya ginapakita subong din engineer nagwertao. Clear man gali kuha ya engineer no? Base kung pixelated, hindi man? Clear? HD, kung high definition. HD, high definition. HQ, high quality. Kung NQ, nami nga quality. Pabusi? Yes, correct. All three na ang gin-install nila dira. No? Ano pa gini? Latest model ni? Upgraded. Upgraded. Hindi man magbutang sang bahaw-bahaw sini nga CCTV ang syudad sa Iloilo. Kaya basi kung kadlawan sila bala Bombo Sina sang merkado das Barutak Nuevo. Ay, wala takon to kahapit sa Barutak Nuevo, Bombo Cham. Pero Barutak Viejo tamon. Pero dami man to amon nga CCTV. Pero kampiyon man may. Kitaon man kisa hindi. Ati hindi nami Hindi. Kaya syempre ang Iloilo Terminal Market Bombo Cham. Damo-damo gid ang tawo dira. Bisan kagabihon niya. Kananglan nga nami gid ang quality kay para makita gid ang detail kumbaga. If ever needed no, mag-review sila sang footage siya Bombo Cham. Kagti dugang man ini nga dugang man ini nga proteksyon. Hindi lang kay sa mga vendor, kundi lakip na diri sa mga sa mga nagapanyindahan dira Bombo Sina. Kay kon may matabo abi, may madula or may natalana nga i-review or paggagamiton sa kung ano man dira nga kapuslanan, mahapos lang kay manami ang quality. Unlike sa iban sini iya nga for compliance sake, kung install man sila sang CCTV dira, pero buron pagli sa buaw nga matang kwa niya, kasubong lang na iya nga way gapon sang pulos kag way sang CCTV.
Amo na actually no ang pila ka concern sang PNP naton kay Sir Mayara sang mga incident. Amo lang na kay for compliance lang kumbaga may CCTV lang but it mostly no not working pa. Guba pa no ang pila ka ginapang install sa mga establishments naton diri sa may Iloilo City and even sa may province pa abi mga establishments mo usually wala gagana no ang ilang sininga mga CCTV cameras mo. Okay, mas mayugin kung makakuha kita sang specs kag pilang bilis ang 53 ka CCTV nga ni para nga mapabugal taman ang super ang Iloilo Terminal Market high-tech dira yang mga pinamutang nga CCTV bombosina. Yes, so ibaloon ta pagid na Bombo Champ para at least diba magpabutang ka to basi mapagpis ka at least may iban ka nga choices sa imo sininga CCTV sa imo nga mansion no Bombo Champ. So sa piyak diri nga bangin ang CCTV to sa amon lugar kada pusod may CCTV, kada CCTV may pusod. Okay. So piyak na ba Bombo Champ? Bakit nga hindi na dapat pag-istoryahan mo. Sa piyak nga bangin ikaw man sagad ka una-una nagsabat malang ko kag Oo. Bala mo nga hindi tabang pautang daan. Amo gani. Sige. Oo, pero ari mon, pag Bombo Champ no, kay subong pila or ma-observe taman dira sa may bahin diri sang lapas sa public market, madamo man dira ang nagalabay no. And makita naman dira nga may mga nagkatindog na dira nga mga zipper lanes no, dira na ginapang takod ang mga atop sang aton sini nga mga kiosk or mga stalls na isang aton sini nga mga vendors nga dira sila temporaryo nga igasaydo kun nasugura niya ang renovation no sang aton sini nga lapas public market. So madamo naman dirang nakakita. So as to update no sa aton sini dira nga sitwasyon sa may lapas public market, yara na sa 30% kay makita man naton paglabay nato dito kag Ina Bombo Champ, may ara na sang area nga may atop na no sa may dira or kun dira sa mga ginapatindog naton dira nga mga stall sa may Rizal Street dira sa may public market Bombo Champ. So far, wala man no sang changes sa timeline sa pagsaydo ang ato sini mga vendors kay last time no sa nagpakigangot kita kay Mama Bacquiao 3 months na ang ida nga gin-allocate nga time para magsaylo ang aton sini mga vendors dira sa temporary nga relocation site. So kay ina actually paglagaw man natin dito kag nag-observe man dito si Mama Maricel Mabacquiao, ginapangguba ang atop no diri sa atubangan. Usually mga baligyaan na sang Batsoy ang mga nakalabot na balang nga mga atop sa footwalk dira ginapangguba kagaina kay extended dira pa ang aton sini nga mga stalls. So nagsugod to ginapangguba sa mga atop and ginagpasaliman si Mama Bacquiao nga naga-cooperate na no ang mga vendors naton, wala man sila nagpalabot ng ila sini mga reklamo. Amo lang ang nagpalabot lang so far sang reklamo ining mga vendors kung gabi ang mga naga-inasal dira sa may agwa sang Lapas Market. So far wala pa man sila na saydo, dira man sila sa gihapon, may mga pila lang dira ka mga space pala nga wala pa natindugan sang mga zipper lanes. Dira lang sila sa gihapon nakaplastar kag natalana no nga igasaydo ya sa may Arroyo Street sa may kilid diri sang Divisoria dira man sa may kilid lang no sang Lapas Public Market. So si Ma'am Maricel Mabacquiao. So siya ginakayo na ang Lapas no, balik ka gina nag-visit kita dito mga ano pa lang 30% pa lang kay zipper lanes pa lang skeletal pa lang, then sa tunga niya may atop. So kadina nag-supervise na dito kay gin-demolish ang peripheral nga extension nga nga atop para makasugod naman ang temporary relocation dito mismo sa may ibabaw sang patwalk. 3 months, I mean to ang inyong plan ma'am nga makasaylo ang aton nga vendors mo, wala ka mo changes sa amo sina nga timeline? Wala kita changes. Medyo kagina nakita ko mandasig man no kay may atop na sa tunga. So amo na kagina nga gistorya ko man ang iba nga vendors, especially sa peripheral nga mag-cooperate sila sa aton kay para dasig man ang pagkayo sang aton nga kontraktor. Kagina may ara dito sa side sa pathway balang kinahanglan nagikakason para na extend ang construction.
naliging kuha lang ang palayas nila nga atop. Kay kung makita mo dira, dilapidated, dagid man kagtuktukon. Ging kuha lang na tanan. Tapos, butangan na siya dayon sang ang temporary relocation kay Astana dira, kag atupa na siya, kayun pa na da ang gutter. Oh, anyways, ma'am, no? Diin subong gali, ma'am, naka-plaster ang mga kung gabi bala, ma'am, dira nagapwesto nga mga vendors naton, especially mga nagainasal ni bala, ma'am. Subong, ara pa sila sa tubangan nga wala pa nalabot sang construction. Kung makita mo dira, no, may ara dira sa center, sa tabok, San Peds, nga may ara dira nga halog-halog pa bala nga wala pang zipper lanes, dira pa lang sila gabutang. Pero gin-plaster nato na sila dito sa may Arroyo Street, sa may kilid sa Divisoria. Dito naman na sila ginbutang temporarily. May nagamat-amat naman to, ma'am, sa ilo sa may Arroyo ayon. Wala pa. Kagina lang kami dito nagkato ni market in charge. Istorya ko dito ang nagabaligya nga amat-amato nila anay ang pisto dito sa may Arroyo Street. Butangan nila atop nga muwabol. Sige, balan natin silang muwabol dapat. Kay balaan mo maagi man dira ang construction eh. So, dapat muwabol din ang ilang i-construct. So, for mo sa pila ni mga sobra na ni according sa market in charge natin, wala man. Ang ila man lang gina-worry ang sa mga inasalan sa gabi. Amo man lang na. Kaya na-plaster naman natin sa ila eh. Amo na gani nga ginstorya nga the more nga dapat sige-sigihon na para dasig man ang pagsaylo nila kag pag-construct. So ang nakalabot man lang nga problema ang sa gabi bala na nga may inasalan. So na address naman natin. Okay. Anyways, na-mention mo ligad ng Dugyara na sa 95% ang sa may bahin sang Mandurriao nato, no? Kamusta when ni naton makasaylo nga aton mga vendors, ma'am, dito? Ginahulat ko pa nga i-turn over ang temporary relocation sa DP sa aton. Kay kung ma-turn over na ila, mat-amato na namon na saylo para maguba na ang market. Dapat yan si Ma'am Maricel Mabacquiao, ang head ng LEO Bombo Shop. Okay. So, gamay nga kooperasyon, gamay siguro nga sulod sakripisyo anay sa mga nagainasal. Pero ang isayluhan sa ila, hindi man tama, kalayo kag ang mga suki nila sa nangyapon nga makabakal sila dira sa ila. Ang aton lang sinadri Bombo sina kay ti duak tuig nimo ang tsimpo para nga i-rehabilitate ang lapas sa public market. Ti kinanglan nga mamat-amatan na ni kay ti kung mas maayo siguro man tulo temprano kita sa schedule time sa mag-delay nga damo naman iyang posible makatugaman sang another problem una sinadring apektado ng traffic flow gid Bomboche. Correct, Bombo. So, actually, na-mention man gira ni Mama Bacquiao nga madasig ang construction. So, hindi lang siya katel as early as this time, no? Kung basi may changes bala, basi mas early pa matapos ang installation or ining construction sa mga stalls. So, mas early, no, nga makasaylo ang aton siniya nga mga vendors kag mas early magsugod ang renovation sang lapas public market. And, of course, another concern ding iba nga vendors at least, no, himuan man sa nga pamaagi agod nga hindi sila maguntat sa ila siniya nga pangabuhian. And ang traffic flow naton nakapamangkot man kita kagiina no sa pila dito ka mga traffic enforcers naton dira sa may bahin sang lapas at sa ila assessment so far manage man ang traffic. Ang naga-heavy lang sunod sa ila kung hapon kung manog puli kay dumadamo gid ka mga salakyan ang nagadlabay dira sa may area sang Rizal kag Luna no dira sa may lapas ingod sang lapas public market Bombo Shop. Rush hour ang isa sa mga maano gid naga bisan way pagani na sang Bombosi sang closure dada kay kung rush hour damo giman ang salakyan ti amo gina ang pagpugok sa lagas trapiko tama gid ka pinot kapin pagid kon magdinungan do. Ano pa ni gani way pa ni isang face-to-face classes. Ano pagirahian kung magbalik na sa face-to-face sa mga estudyante, Bubusina? Correct, gid Bombo. Samdo ang iman niya excited for face-to-face no ang mga drivers naton kay syempre dako kita. But again, amo ni for sure mas magdugok pagid ni ang traffic o mas heavy traffic pagid ang experience naton dira iya
sa may Luna no kag Rizal padulong sa may Magdalo ka may college man nadangaraan. Mm. So amo ning gina-look forward din naton nga traffic no dira nga mga areas. All right. Ini si Bombo Sheena Mariswalan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas kag consistent of role number 1 sa Iloilo Basta Radio. Boom boom. Thank you so much, Bombo Sheena Mariswalan, sa imo siniyang follow-up report. May kantanan sa mga development karon sa aton sini mga merkado. Sa matter of fact, di lang niya ang Lapas Public Market ni ang kalayuhon man mo. May mga merkado publiko man subong nga gina kayo man or natalana nga pagkakayuhon kay ti improvement mo. Sagad ka na karong kambal nga highly urbanized ang syudad sa Iloilo tapos lion ta merkado ta ga laputyak no? Guba ang mga atop not pang why mga why naga-function sa gusto ang drainage system, so on and so forth. And that is why nga dapat ang aton siniyang ang aton sining mga merkado publiko isa man ini sa mga mambalaton dako nga bahin sang revenue man sang local government unit or sang syudad sang Iloilo. Di dapat di pabayaan. Dapat nga tipigan man ini sa aton sining mga kabumbo, dapat halungan ini kung may mga guba gilayon sini nga ipakayo, no? Kung may dapat i-improve man naton kay isa man ini sa dako nga ginakuan sang revenue sang syudad sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo, ikabay pang mapadasig-dasig ining construction dira para nga makita ta ang improvement sang lapas sa public market. Ang oras 56 minutos na nakaligad karon sa takna sini nga launa. Sa mga kabumbo nato na kung gusto nyo maghingagaw pamalaklon sa inyo sini makinanglanon sa sulod sang balay para sa ilway sini nimo nga pagpamalaklon pangod sa open air setting bilang source ng pagkaon mo sa katama kasarangan sini nga presyo, bisitahin lang the Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Kung nagapangita ka meat products, beef, pork, chicken, fish, seafoods, ara sa lower level. Ara na datanan priska kagyara sa kasarangan sini nga presyo. Kung nagapangita ka sang utanon, saka ka lang tos babaw, may hagdanan nga ginbutang dira nga nagaconnect sa lower kag upper level sang the Farmers Bazaar. Sa aton sini makabumbo sa babaw, second level, priska nga utan, priska sini nga utanon, ara dira nimo tanan makitaan, lakip na ang iban pa nga mga Ricardo Pampanakot one-stop shop. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, prutas dira, priska man, fresh from the farm. Kag isa pigid sa bintaha bala nyo ko lapad-lapad ang parking space. Pero hindi ka na iya magpalayo pa. Pag-park mo sa sasakyan mo dira, lapad ang parking area. Sa aton sini mga kabumbo, hindi gani kaubos 50 sini katikang ara ka na dayon sa store mismo. Unlike kung magpabalaklon kay mo sa iban, parkingan mo tag 2 ka kilometro, tapos 2 man ka kilometro lakton mo kung di kapoy, di ba? Sa aton sini mga kabumbo, sa Farmers Bazaar one-stop shop, hindi pa layo ang parkingan sa aton sini nga mga kabumbo. Ang Farmers Bazaar gintukod sa tion sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo makahatag sa imo sa marketing or safe marketing experience. Subong, ang COVID-19 hindi na dakong pagpamahog kag nagapakanto na kita sa new normal. Yan pa siguro sa The Farmers Bazaar nga magapadayon ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa imo ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Huwag kami kaluto ni Engineer Laguerta kag ni Maninoy Dante kay may dulong di ka ginasaton, no? Anin sa do special to, no? Di ba? Tingin binlan nyo ko, may po ko manyaga. Kuhaon ko lang sa sa alat. Pakabit sa alat. Dumduman mo na sa muna Ninoy, di ba? Amo to nabtan mo pa na engineer nga ang sudan para nga hindi tabanon sang kuti. Ginasang at sa balayan, nabutang sa alat. Ang kot ka nga nay no sudan ay. Lantawa lang na sa alat kung anong ara na.
Muerte. Standby na sa kapon naman program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya, Mablanco, Hover Gabilin sa imo. Sa manay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bumbo, ang oras. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamaro kang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano balang nagatugas ang watery eyes o kung ginatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos ba diskubrihan kung mabulong.
apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kon ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon. 2 minutos makaligid ang tak ng alas 2 sa hapon. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan, mga kabombo. Kamusta ang Lunes ninyo? This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Umpisa na naman sa ating nga semana. How was your weekend so far? Medyo ginatamad-tamad pa ka magbalik sa inyong nga work. Doon ka namin na lang maglagaw-lagaw. Anyway, sige, you have no choice. If you're working, you have to work, no? And balik sa normal, balik sa ating nga pagpanarabaho. Good for those who are just there at home. But even then, kung nada ka sa panimalayan ninyo, damo gyapon ang mga ulubrahon. Kag wala gina yan, no? Nagauntat, endless. Anyway, sa sininga hapon, sa sininga programa, endless man ang ating mga kasaysayan. Gani sa inyong dira nga mga istorya, nga luyag nyo mga ipalabot diri sa KLP. You can do that now. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info ang inyong nga mga hindi malakalipatan nga mga inagihan sa kabuhi. Party man ni sa inyong love life, masubo man ini nga inyong inagyan, maybe your own success story, ang inyong family life, anything niluyag mo nga ipalabot diri sa inyong free nga oras, pwede gid matutukan, sulaton, and then ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So sininga hapon, we are in for beautiful stories. Gani nga, stay put, relax lang ka mo dira. Just enjoy the program, enjoy your siesta hour kung nagahilay-hilay pa ka mo da. Pero basing iban, up and about na, kay 11 minutos na, makaligid ang tak na ang alas 2. So let's enjoy this program. Kaupo din niyo si Tita Regine, and may just call the attention sa aton nga winner last week si Taurus 21 sang 5th District. Kinsulat mo lang Taurus 21 ang imong story, but wala ako sa may nakita nga cellphone number. So kung pwede mapalabot mo diri sa aton ang imong cellphone number, pwede man nga i-email mo sa aton sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung may pwede ka dira nga mapalihog para nga makalabot diri sa aton ang imong cellphone number so that makontak ko ikaw and ma-prepare ta ang pag-interview sa imo this Saturday. Congratulations gali ikaw aton nga winner. So ari na mga kabombo ang aton nga ambahanon para sa inyo sa sininga hapon diri sa KLP with Tita Regine. Nagikan nini sa kay Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. Eksklusibo from the Bombo Music Festival, I'll Be Right by Your Side. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break
once you remove that bend. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. Baby, please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. How we wish we know no, the story behind this song. Ano yan ang KLP sini? Nga pwede gid nga ma-share man rin sa KLP. KLP story. So sini nga song. Anyway, that's from Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Oras na, 17 minutos. Makaligid ang takna alas 2 sa hapon sa mga ready na gidira. Sige, enjoy. Kung snacks na kamo, enjoy also your snacks. Nami gid, no? Perfect pairing. Perfect partners kita. Sige, ari na ang aton unang istorya. Nagikan ni sa kay Fred. Sang Tubungan. Dear Inday Regine.
Good afternoon sa tanan nga katapo sa mga Bombo Radyo. May kasaysayan ako nga hindi ko malimtan ni Regine. Nagsugod din sa December 25, 1980. Nagupod ako sa excursion sa Villa Beach. Anom kami ka estudyante. Ako sa 2-year vocational course. 4 p.m. ako nakapauli sa balay. First to second floor. Second floor kami, ding-ding lang ang pagitan. Tawag ako sa amiga ko, makadto sa ilabalay. Nagsabat ako sa iya, sakit ulo ko. Nagsabat siya, natak-an ka na siguro sa akon. Dira nagsugod ang akon nga pag-antos. Ina Regine, no pansin na ako. Kung maglakat siya, kung ara siya sa ilabalay, kung magsaka ako, dayon niya sulod sa kwarto kag magpanirado. Kasubo gid ako na batsyagan. Mga 5 gid ka bulan. April 29, 1980, naglagaw ako sa Iloilo City. Sa Plaza Libertad sa City Hall, Iloilo City ayon. Nakalabay ako sa atubang simbahan, Domingo nga adlaw. 5 p.m., nakita ko ang isa ka babayi, nagapungko sa semento nga pulungkuan, nagaisahanon. Ang iya mata, nagatulok sa simbahan. Naglakas loob ako nga magpungko sa tupad niya. Way siya maghalin. Inday Regine, kabuot gali sa iya. Ang iya bayo, kamiseta nga puti, kag nakamao nga de largo. Nagkilalahay kami. Ang iya ngalan, Elizabeth. Taga Guimaras, 16 to 17 years old. Di ko clear ang iya ngalan. So ina Regine, naghambal ako sa iya nga makadto kami sa Rotary. Tani ko nagsulod na lang kami sa simbahan, mas mayo pa. Ina Regine, lakat namon. Pag-abot sa Rotary, nagbalik kami dayon. Sa amuman nga dalan, daw si room na. Sabi ko sa iya, upod ka na lang sa balay, sa La Paz. Lakat namon, pakadto sa La Paz. April 29, 1981. Ida Regine, 8 p.m., nakaabot kami sa balay. Ara ang akon amay kag iloy, nagapanyapon. Kalo-kalo nga kanon, kag pinirito nga tilapia. So nagpanyapon kami nga 4. Tapos kaon, nagambal si nanay. Idulong ko si Elizabeth sa iya ginadayunan nga balay sa Rizal Street. Pagkabati ko, dayo namon panaog sa balay. Kung wala lang maghambal akon iloy, sa akon kwarto tani siya matulog. Ha? Inday Regine, siguro ko natabo kami, siya basi ang pangasawon ko kay kabuot sa iya. Lakat kami sa amuman nga alagyan, sa taytay nga wala pa maobra. Sa Maygwa, madamo puno sang akasya. Pagabot namon sa Rizal, sa iya balay nga ginadayunan, daw wala tawo, madulong. Naglisensya ako nga mabalik, naghambal siya, kisanay. Wala ako mag-kiss sa iya. Siling ko, tawgon mo lang ko buwas. Aga pa, gintawag ako ka amiga ko nga may tawag ako sa telepono. Nagpanaog ako kagin kaptan ang telepono. Si Elizabeth naghambal. Siling ko, hulata ako, makadto ko da Beth. Pagabot ko, nakapreparar na siya sang iya nga bag. Naglakat kami sa atubang sa provincial capital. Bantay kami sa jeep. Pakadto sa Rotary, kay ti mabalik siya sa Guimaras. Pagabot namon, isa na lang kapasahero, kag puno na ang baroto. Nagpanaog siya, kag nagsakay. Nagbabay ako sa iya. Siya gababay man, Inday Regine. Nagpauli ako sa balay sa La Paz. April 31, 1981. Aga pa, gintawag ako ka amiga ko. May tawag ako sa telepono. Ibabaw idalom sa balay, may connection ang telephone. Ida Regine, si Elizabeth gali ang nagtawag. Sabi niya, may ipapakilala siya sa akon. May upod siya. So nagsabat ako,
Hindi ka na di magtawag, basi maakig sa akon ang amiga ko. Naghinulsol ako, amo to na hambal ko. Tani, gingkatuan ko siya, kagindala sa balay. April 31, 1981. Nagkadto ako sa molo, agud mahulam kwarta, para Pletico, pa Manila. Ginpahulam ako, kakilala ko nga Chino. May 1, 1981, aga pa. Nagsaka ako sa balay ka amiga ko, mapaalam sa iya. Ara man ang iya mga paryente. Nga naluyag kagid sa iya how, inaahambal ka ama niya. Sabi ko, true love ko siya. Nagpanaog ako sa balay, kag maglakat, bantay jeep, pakado sa Molyeloni. Masakay sa barko pa Manila, para di ko siya makita, kag di ko na mabatian ang iya tingog. In the Regine, pag-abot ko sa Manila, nagkadto ako sa kapatid ko na babae sa Quezon City. Pagkahapon, nagtawag ako sa telepono sa kilala ko nga manager sa PLDT Messenger Service. Sabi niya, punta ka dito. 1974 October kag 1975 January ko pa siya nakilala in the Regine sa Malate, Manila. Aga pa, 8 a.m., ara na ako sa iya office. In the Regine, nabaton ako helper lang. Ang office kag iya balay sa tabok lang. Sa office lang ako gatulog. 2 weeks na ako, ang abyan ko nga driver nag-istorya sa akon nga may crush kuno sa akon ang isa ka babayi sa sulod sang balay. Pareho kuno amo ni tsura, maniwang kag malaway, pero may likom ako nga crush sa isa ka taga Pangasinan. Iya ngalan si Celine. Maputi, mga 19 to 20 years old. Nagpadala ako sulat sa amigo ko, driver, upod man kami gatulog sa office. In the Regine, isang umaga, nagsulod ako sa balay ni Sir para mamahaw. Tapos kaon, nang map ako kasalog. Ara man si Salome. Amo na ang iya ngalan in the Regine. Nagakanta-kanta. Daw ako iya ginapabatian sang iya kanta. Ang akala ko'y iba or ang akala ko'y ako, iba pala. Daw sa wala lang ako makabati. Kay hipuson ako, kag mahuloyon, si Celine ang nasa isip ko. Na-lay off ako in the Regine, January 1982. Pwede ako makabalik sa office. December 25, nagpadala ako Christmas card kay Noemi sa office. May sulat. Lagi kong dinadalangin sa mahal na Diyos na ikaw lagi nasa mabuting kalagayan. Kung madumduman ko siya, inadayon ang ginapangamuyo ko or ang inadayon ang ginapangamuyo ko. In Regine, January 1981, balik sa obra naman ako. So nagsulat ako sa amiga ko sa Iloilo City nga mapauli ako sa March 2, bisan alam ko may ara na siya bana. February 31, payday. Alam ni Celine na mapauli ako. Nagpangayo ako sa iya picture ya. Gitagaan niya ako. Nagsakay ako sa ila jeep nga service. May nagambal nga mapataba kuno ako. Gadoko lang ako. Tapos nabatian ko ang hambal ni Celine. Kung may tiyaga, may nilaga. Gadoko lang ako in the Regine. Nagabot sa kanto, nagpanaog ako. Pagkaaga, sakay ako sa NN nga barko. Marso 2, 1981, pa Iloilo City. Nagskala sa Bacolod City ang barko. 4 p.m., March 3, 1981. Nagabot sa Port San Pedro, Iloilo City. Nagpanaog ako. Karton ang dala ko. Abot sa balay, sa La Paz, tangla ko sa balkonahe, wala tawo sa ibabaw. Sabi nila, nagpauli sa probinsya. Dumating ako, umalis siya. Umalis siya nang dumating ako. July 1981, naghambal ako kay Sir nga messenger ako. Sugot man si Sir.
Sa Parañaque, Rizal ako deliver sa mga PLDT nga papeles. Tapos sa Paco, Pasay, Makati, Rizal, Sampaloc, sa Pandacan, balik-balik. Kadagwa ko in the region, nagahulog ako sulat sa amiga ko sa Iloilo City. Damo nga mga sulat, nga 3 ka dosena base. September 1981, nagabot sa Manila akon Iloy, kay sa December 1981, mabata ang kapatid ko. Sabi ni nanay, nagatawag ko nun sa akon ang taga-Gimaras, 4 ka beses kung Domingo. Nagakadto ako sa balay ni Celine sa Mandaluyong Rizal. Ina, sabi ka amigo ko, nga driver taga Baguio. Pamasyaran ko, pero pigado gid ako. Wala bago nga bayo at dilargo at sapatos. Isa ka gabi, naghambal ako sa iya kung may pag-asa ako. Ang sabat niya, kung sabihin kong wala, lagi ako makasabat. In the Regine, pagkaaga, 7 a.m., nagwa ako sa office, nasugat ako sa siling sa dalan sa pihak, wala gid ako magbugno sa iya. September 14, 1981, Domingo, nag-overtime ako. Si Noyne, Ilocana siguro, maputi upod ko, hinablos ni Sir. Sabi ni Noyme, kung siya ko nuligawan ko, hindi na niya ako papahirapan. Birthday ko nun niya. Ako September 14 man. In the Regine, hipos lang ako. Sabi ni Noyme, ayaw ko sa taong sobra ang bait. Wala gid ako makahambal. Pero ang matuod, una ko siya makita sa office, na love at first sight ako sa iya. December 15, 1981, deliver ako PLDT sa Makati, Rizal, sa Pusong Tamo, 12:30 p.m. Parte kainit, kapoy kaguhaw. Nabilin ko sa likod sang auto ang 3 ka bandol nga sobre. Sige lakat ko, mga 3 kilometros pa basi ang kaduan ko. Mga week. Office hours, sabi ko upod sa office ko, or sabi ka upod ko sa office, 8 a.m. Dong, tawag ka ni sir sa itaas sa office. Natingala gid ako. Ida Regine, masaka tani ako sa hagdanan. Una pa si Siling saka sa hagdanan. Sunod na lang ako. Sumulod kami sa office, kag magpungko. Ako una, ginpamangkot ni sir. Kung gusto mo, ipakasal ko kayo ni Siling. Nagsabat ako in the Regine. Nagbibiro lang ako, sir. Si Siling naman, ginpamangkot. Ikaw, gusto mo bang ipakasal ko kayo? Nagsabat si Siling, kadiri to death. Gwa kami sa office. Una siya, doakig siya, nagapanaog sa hagdan. Diretso sa service nga tamaraw nga jeep. Sayang, in the Regine, tani yes sir ang sabat ko, okay pa. Ini si Fred, sang tugungan. Nako Fred ha, medyo may pagka-bitin ang imong story diri. We would want to know, nakapangasawa ka? Sino na dayunan mo? Ano tatabo sa inyo sang amiga mo sa Iloilo City? Ano natabo sa inyo ni Elizabeth nga taga Gimaras? Ano natabo sa inyo ni Siling? Hay nako, may utang ka. Another chapter of your story. Gusto gid namon ina nga mahibaluan. Interesado kami to really know. Sino ang nadayunan mo kung may ara gid man o kung wala nga grabe no. We demand. Joke lang Well anyway, salamat gid sa imong detalyado nga istorya diri sa amon. Grabe man magsugod ang imong nga girlfriend no. Pero di ba Siling mo, siya gito yang true love mo? Nagambal ka lang to nga hindi ka magkadto sa iya to 5 ka bulan layo na kagin sapak-sapak super ka sensitive magad isang imong amiga nga ato no
You said nakapamana siya. Although gibalikan mo pa siya. May ara, no? May ara nga na-mention sa imong story. Pero sige, Fred, gusto ginawon mahibaluan. Ano ya ang natabo sa imo? Sino ang nakatuluyan mo kung may ara gid man? Kag kumusta ang imong love life? Subong ang imong family life? Write that to us, ha? Istoryahi kami. We want to know. Grabe. 33 minutos makalibas ng tak ng 2:00 sa hapon. Salamat gid sa imo, Fred sang tubungan. Although we would be waiting for the chapter 2, second chapter sang imo nga istorya diri sa KLP. For the meantime, nagapasalamat gid ako sa imo. Salamat sa istorya nga imo ginbilin sa amon sa sininga hapon. 33 minutos, makalipas ang 2:00 sa hapon, nagpamati ka mo sa KLP with Tita Regine, magapanumbalik kini, pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo ba lang ang pagkaon nga nag-contain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay sang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga 37 minutos makalibas ang 2:00 sa hapon. Yari ang mga importante nga kayamatan dito sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana tubtub Mayo 28 tuig 2022. Sa sininga Saturday, May 28, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, will once again rock the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo with their carefully selected songs sa 2 ka oras nga concert at the Plaza, umpisa 6:00 sa gabi. Sa sining event, napulo na naman ka mga concert at the Plaza mugs ang iga-raffle to all the patrons. Sa Mayo 29, Domingo nga adlaw,
Bukas ang portahan sang La Tolda sa mag-a-attend sa regular Sunday Mass sa La Tolda, umpisa alas 11 sa aga. Pangamuyuan ta ang tanang nga Filipinos nga mag-embrace ng unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa padayon naton nga pagpamalaklon para sa aton nga makinahanglanon sa sulod sang balay ilabi na gid sa kusina sa aton nga pagpanghanda sang pagkaon sa aton nga mga pinalangga nga miyembro sang pamilya. Diri kita sa The Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Kung nagapangita ikaw sa mga lulutuon mo, kinahanglan mo sang karne, isda, baboy, manok, itlog, manok nga Bisaya, manok nga hindi Bisaya. Kompleto. Dira sa The Farmers Bazaar sa lower level parking area sa Plazuela 2. Bisitahan man naton ang upper level parking area sa The Farmers Bazaar para naman sa mga need naton nga mga vegetables, fruits in season, kag iban pa. Mayara sa hagdanan nga nagka-connect sa lower kag upper level parking areas, a good mangin makapos para sa imo nga makalabot ikaw sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintukod sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal. Ginapasiguro gid sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. And moving on to our next story para sa inyo sa sininga hapon, may luyag man nga i-share diri si Ren sang Guimaras. Dear Tita Regine. Isa ako sa imo mga avid fans ang sininga programa halin sang gamay pa ako. Nadumduman ko sang una nga nagapamati si Lolo kag si Lola ko sa sininga programa. Nagapamati man ako kag ang hambal ko sa pila ka adlaw. Isa man ako sa masulat sa ako nga inagyan sa kabuhi. Tita Regine, tawagala ako kay Ren sang Guimaras. Sugudan ko ang ako nga istorya sang ako bata pa lang. 7 kami tanan nga magululutod, pero ang masubo tita, hindi kami ululupod. Tungod ang iban ko nga mga utod, ginpang pa-adapt or ginpang adapt sang utod ni mama. Bali sang una tita, sang si mama nag-eskwela pa lang sang iya nga kolehiyo. Golpiada lang siya nagbusong. Bale, kanday mama tita, damo na sila nga mga mag-ululutod. Tapos, si Lolo, isa ka veterano. Kag si Mama, ang ginpili nga paeskwelahon sa kolehiyo. Kay si Mama, maalam. Sa nagbusong si Mama kay Manong, hindi mabato nanday Lolo kag Lola. Kay na-disappoint sila kay Mama, pati mga utod niya. Tita Regine, sa nagbata si Mama kay Manong Michael, binulan pa lang si Manong. Siguro, nasakaan siya sang hangin, tita. Or sa aton pasubong, nagka-postpartum siya. Gindakop niya si Manong, kaginbubuan katubig, tita. Ginagaw sang utod ni Mama si Manong. Kagsugod sa adto, si Tita Bebs na ang nag-adapt kay Manong. Baw, tita. Nasundan pagid si Manong Michael. Isa naman kalalaki, si Manong Melchor. Pagbata niya kay Manong Melchor, tita, ginpadako ni Lola kag Lolo si Manong. Tapos si Mama ginpakadto sa Manila. Ginpapalagyo siya sa kay tatay. Pero si tatay, ginapas niya naman si Mama sa Manila. Si tatay gali, taga Negros na siya, tita. Tapos, nagpuli naman kanday Mama kag naglakat sila sa Negros. Si Manong Melchor, nabilin kanday Lola,
kay si lola kag lolo na lang ang nagpadako sa iya. Sa Negros na sila tita, baw, nagbusong naman si mama kay manang Feby. Tapos, nagbusong naman liwat si mama kay manang Nova. So, bale, 4 na sila tanan. Pero tita, duha lang didto ang upod ni mama. Sa Negros sila tita, madumduman sa akon magulang nga nag-estar kanday mama sa Tinago. Lugar na siya dito sa Negros, tita. Layo na siya sa balay kanday lola, ang nanay ni tatay. Hambal sa magulang ko, ang obra ni tatay, isa siya ka-laborer sa Central Lopez. Kalapit kami na dito sa Negros, sa Kalamayan, Balatita. Pero si tatay, pala hubog. Permi lang siya gainom. Hubog siya permi magpuli. Hambal sa magulang ko, siguro, mga 5 years old pa lang si Manang Feby. Kag si Manang Nova, 3 years old pa lang. Dumduman pa ni Nova, tita, nga ang ginatimpla ni mama, nga didion niya, kape, kay wala gatas. Tapos ang balay, gatulo pa. Tapos nagbusong naman si mama, tita, kag ako na ina. Nagkadto dito sa Negros, ang utod ni mama, si Tito Mario. Kagin adapt niya si Manang Feby, kay wala sila bata sang iya asawa. Nagsugot man si tatay, kag mama, kay syempre, tita kabudlay sang pangabuhi. Kag, manugbata naman si mama sa akon. Sang ginbata na ko tita, dumduman ko, nagsaylo na kami balay, lapit kanday lola, ang nanay ni tatay. Pero tita, wala gyapon nagbago si tatay. Palahubog man siya gyapon. Kay kung kaisa, nasakit niya si mama. Nagbusong naman si mama, tita, sa ikaanom niya nga bata. Nag-decide sila mapuli sa Gimaras. Nagpuli kami sa Gimaras, tapos diri na nagbata si mama sa manghod ko nga si Kevin. Sa amo ni nga time, si tatay do nag-amat-amat bag-o. Galuto siya sang baligya nga mga pancake, polvoron, empanada, fishball. Kag ako na kag si Manang Nova ang nagalibod sa pantalan sa Hordan. Lapit kami daan dira tita. So sa nagbata si mama kay Kevin, tita nagbusong naman si mama sa amon nga agot nga si James. 7 na kami tanan. Sa mga binulan pa lang gali si James, naglumpat si mama sa dagat, kay nainitan daw siya. Kay gali, tita, nagabughat na si mama. Kung kaisa, hindi pa kakaon si mama, kay wala kami pagkaon. Kay si tatay, wala man obra. Ang naobra namon, nagakadto kami ni Nova kay Lola, sa nanay ni mama, kag didto kami gapangayo pagkaon. Hasta tita, nga nagdako na kami. Si Kevin, gingkuha sang utod ni mama nga laon nga si Tito Nato. Siya nagatipan kag nagpadako kay Kevin, tita. Si James naman, ginkuha ni Tito Mario. Upod sila ni Manang Feby dito sa Bago. So bale, tita, samtang nga nag-eskwela kami elementary, upod gid kami ni Nova. Tita, ang amon eskwelahan, lapit lang sa balay. Ginalakat lang na namon, kag kay lola kag lolo kami gapangayo balon, tag 5 ka pesos. Madumduman ko, tita Regine, grade 1 ako, si Nova ara sa grade 2, sundanay lang kami. Sang nag-graduate una si Nova, tita sa elementary, salutatorian siya. Pag-graduate ko, nangin salutatorian man ako. Pero sa edad namon nga na, tita, damo na kami naagyan. Kaya nagapamutos kami sang uling, tapos may suhol kami 20 pesos. Amon na, amon ginabalon. Kung kay isa, tita Reg, nagapanglaba ako sa piyak balay. Kagang suhol ko, amon na ang amon na balon. Sa nakatungtong kami high school, tita, kay Manong Melcher kami nagapangayo balon. Kay si Manong, gapanggunting. Si mama, abitita, ginbughat na gid. Nagawakal-wakal na siya. Tapos kay isa, nagapang-ukay kagamit namon. Pero kung makakaon siya, kag makatulog, okay man siya.
So amo na Tita Regine ang nag-push sa akon nga maeskwela gid maayo. Kag akon handom ang mapabulong si mama. Si tatay tita naga-extra dispatcher sa Pantalan, samtang nagdako kami, nagaamat-amat man si tatay bago. Pagka-graduate ko high school tita, si Nova nag-eskwela sa GSC sa Guimaras. Ako tita, nag-apply ako sa West. Baw tita, ginawori ko kay wala si tatay kag mama ikasarang nga ipa-eskwela sa akon. Pero kay gusto ko gid mag-eskwela college, tita, nangita ako scholarship kag nangamuyo gid ako tita nga makapasar ako sa West. Why gid ka katulog ang Ginoo? Nakasulod ako sa scholarship sang Hordan kay Mayor, tapos nakapasar man ako sa West. By the way, tita, pagka maestra ang akong kurso nga ginkuha, kay gusto ko mangin maestra. So nakapa-enroll na ako sa West, kalbaryo naman sa allowance kag miscellaneous. Pero nangin working student ako. Baw, sa tuod lang tita, damo gid ubrak nga ginsudlan ko. Nangin timbang ako corner Friday to Sunday sa isa ka balay. Kay balantita sa West, every Friday, kung kaisa lang kami nagamit. So free time gid na. Tapos every Saturday, half day lang. Tapos akong sahod tita, 300 pesos sa 3 na kaadlaw. Kay sulod man akong kaon. So akong obra, nagapanglaba, paninlo, kag kung kaisa, nagaluto. Sa nakakita na sila timbang tita, naguntat man ako. Nag-obra naman ako tita sa isa ka store lapit sa school. Nadumduman ko pa tita Reg, first day ko gid mag-obra. May mga kabataan nga nagbakal, tapos ginula nila kay frap store. Ginula nila ang ilagi na inom nga frap sa lamesa, kaginbutangan mga papel. Baw tita, daw matulo luha ko. Kay nga ang ginhimo nila to sa akon. Nga ako nagabaka-baka para may pang-allowance. Tapos sila gani, ginapa-eskwela mayad ka mga ginikana nila. Sugod sad to tita, abi mo bala kada kaon ko sa mga fast food chains or resto, ginahimos ko gid ang laptak kag kalan-an. Kay para hindi na mabudlayan ang mga crew. Kay nahibaluan ko gid ang balatyagon bilang isa ka crew. Nga gapaninlo. Nakaagi man ako obra sa library sa school tita. Kag ang pinakadugay ko nga obra nga dako gid bulig sa akon, amo ang pag-obra ko sa isa ka kalan-an sa sulod sang West nga ginapanag-iyahan sang isa ka professor. Baho tita, hindi man basta-basta ang obra. Kay naga-dish out, nagahugas pinggan, naga-serve, nagapangompra, nagakihad panakot, kag kung kaisa, nagaluto pa tita. Maskin kapoy, Tita Regine, ginakaya ko gid para nga may pang-allowance ako kag may ibakal pagkaon sa balay. Kag sa paglipas sang panahon, Tita Regine, nakagraduate na ako sa 2019 sa West. Nag-review ako tita, kag nag-apply obra sa isa ka private school. Kag nakaluyan man ako Tita Regine, same year, nakapasar man ako sa LET or licensure exam for teachers. Kag sa subong tita, naga-teach man ako gihapon sa lain naman nga private school. Nagaplan man ako tita nga magparank sa public. Nalipay gid si tatay tita. So nakagraduate ako, makita mo gid sa iya mata nga nalipay siya. Nagbago man si tatay. Tita, wala yan na ginasakit si mama. Kag si mama naman, nag-okay na siya gawa. Pero hindi pa gid totally recovered. Kabay, Tita Regine, nga naka-inspire ako sa mga kabataan subong nga henerasyon nga mag-eskwela sang maayo kung may ginikanan nga maggasto sa ila pagtuon. Kabay nga i-appreciate nila ang ilang mga ginikanan. Sa subong tita, gusto ko gid nga mag-inspire sa mga kabataan. Kag happy gid ako nga naka-graduate kag maestra na ako subong. So thank you gid, Tita Regine. Tanay mabasahan mo ang akong sulat. God bless sa inyong programa. Ang inspiring maestra sang Guimaras, Renren.
Ren, kung gusto mo no nga maka-inspire sa iban man nga mga kabataan nga siguro no makarelate bala ikaw or makarelate man sa imo sa mga inagyan mo sang una daw ka perfect gid sa imong line of work because you are handling students, you are handling mga kabataan, mga estudyante nga pwede mo gid no nga ma-inspire by sharing your stories sa ila. I am sure sa imong nga klase makaspot ka ginada no 1 or 2 or maybe 3 nga mga estudyante nga makita mo ang imong nga kaugalingon man sa ila. Struggling but determined nga makatapos ang ilang nga pag-eskwela, and I'm sure you have the right story, you have the right words to inspire them so that they would keep going. Kag hindi bala sila nga matak-an sa ilang sitwasyon, hindi matak-an sa kaimulon sang ilang pangabuhi, kundi nga magbakas and take ang mga difficulties, ang mga challenges nga ina no as pagpanghangkat, truly pagpanghangkat sa kun studying gid ang ilang masarangan. Kag ikaw gid ang perfect person nga makahambal sa ila no nga kaya mo yan. Kay ako nakaya ko. Exactly the same nga imo ginaagyan. Subong naagyan ko gid na or even worst pa gani no. Tanan nga mga kabudlay naagyan ko, but because determinado ako nga makatapos ang akong pag-eskwela, so nahimo ko. I made it. So no question nga ikaw, you cannot make it because ara gid sa imo ang mga kalidad nga nakita ko man sa una kag mga qualities that I have also sa ako nag-struggle pa lang bilang isa ka estudyante. So hindi ka magkahadlok kay masarangan mo gid na. Kung nasarangan ko, mas masarangan mo ina. Simply believe in yourself and just continue doing ang imo nga ginahimo. See, perfect ka gid no nga person nga maka-inspire sa imo nga mga estudyante, and di ba yearly nag-change ang grupo sa mga estudyante nga imo nga ginahandle. So in every group I am sure may ara ka gid nga mga ma-inspire dira by simply sharing your own story. May mga ma-encourage ka gid dira no to just continue doing it para sa kaugalingon nila and para sa ilang family, because ikaw, you are one example no of somebody nga nag-struggle pero you were able to make it. So thank you very much, Gid, and make your profession as kumbaga a good example no para sa imo nga mga estudyante and a venue para nga ma-share mo sa imo nga mga estudyante ang imo nga mga inagyan. So thank you so much, Gid, sa imo, and keep on inspiring ang imo nga mga estudyante. Ren Sangimaraz. 4 minutos bago magabot atak ng alas 3 sa hapon, magbalik ang KLP. Pagkatapos ng Gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibala. Sol bangod sa imo sala nga desisyon, kon kaisa bangod sa imo nga kaakig stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod. Again, ginakall ko lang ang attention sa ating nga winner, si Taurus 21 sa 5th District. I need your FB account, ang imong profile pic, and most especially ang imong cellphone number. So bisan cellphone number na lang anay. And para nga matawagan ko ikaw ha, ma-prepare ta ang pag-interview sa imo this coming Saturday. And let's keep on inspiring also
others para nga maka-lift man ang sang spirits ng iban kaga na-enjoy gid whatever it is, no, that whatever decision or whatever circumstance they're having, nga they will just have to remain positive because may maayo gid nga kaduan ang tanan if you just simply, no, keep going, hindi lang falter, hindi lang feeling failure, wala lang, no? So again, Taurus 21, diog lang ko ha, ang imong cellphone number, I need that. Kung sa mga istorya man dira, kasi tapos na, or kasi nasuguran na, tapusan na ina, or ready na peryodan na, pwede na, no? Nga mapadala, isend na, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, pwede man. Kung gisulat ninyo ina, ay by the way, ang mga pictures do ka namin gid, no? Mas dosadya. Kung may mga pictures kita, nga makita dire ka ginaapid nyo ina sa inyo nga mga letters, sa inyo nga mga stories, so palihog pisan-pisan ni man Ngita-ngita dira sa mga pictures ninyo, photo albums ninyo, or sa inyo nga gallery, sa inyo nga cellphone, sa mga photos nyo da. Pwede gid, no? Nga malakip diri sa inyo nga mga istorya. So, ipadala lang care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We will continue enjoying beautiful stories diri sa KLP. Buwas naman, syempre, liwat kita nga magabalikay kag updanay. Salamat gid nga madamo sa inyo, sa oras ninyo, sa saning nga hapon. See you again tomorrow. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.